time, 55 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto ini si Bombo Chama Blanco Hover. Miyerkules kita karon sa adlaw Enero 4 tuig 2023. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas sa nagamando sang operasyon na batok iya karon sa mga magahod sini nga muffler or tambutso. Ginmanduan ang kapulisan kag ang Public Safety Transportation Management Office. Pero paano ginbalay kandak ining operation nga nagatugas ang disturbo sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo sa tion nga nagapahuway. May update man kita sa aganan na flyover. Kasunod nga pagpanguha sang ginbansagan nga Great Wall of Aganan. Pero nagtuga pa ini sang pagpugok sa dalagan sa trapiko kagaina sa aga. Dugang pa nga mga balita, Maritime Police nagpatigayon na sa investigasyon. Patrol boat sa Barangay Esluman totally damaged. Sa dugang pa nga mga balita, African Swine Fever nakalabot na sa 4 kag 5 distrito. Samtang additional nga mga traffic aid magabulig sa pag-manage sang trapiko sa tion sang dinagyang. Mayor Jerry Treñas may pahayag sa sining ungka flyover nga wala siniya matapos. Amo ni madalagkuhan ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan diri man sa bombohanay sa udto. Sa mga kabombo naton, ginapalinton, gina-remind ang mga tagpalasakop sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio at Star FM. Nga padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sinima entries para kamo na ang masunod sini nga mangin daily throw winner ukon hindi gani mangin panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. May kantanan sina diri, may winner kita. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-barangay Villa Anita, Iloilo City. Barangay Villa Anita, Iloilo City ay sining proof of purchase Nescafe Stick. Nescafe Stick ang edad 74 anyos, 74 anyos. Congratulations sa kay Blanco Shirley Bangalisan. Blanco Shirley Bangalisan sa Barangay Villa Anita, Iloilo City. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Ginlawag ka ni Bombo Cham 57 minutos sa kaligad sa takna sining alas 11. Mayara lamang ikaw sang 6 ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo. Shirley, nagahulat na diri sa imo ang kabugusan nga 1,000 pesos nga premyo nimo. Nga ginalakipan sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Nagahulat na diri sa imo, Shirley, ang imo sining premyo. Gani i-claim na. Aton sining daily draw gintambungan sang aton FD representative si Ma'am Lemia Blances. Detalye kag dugang nga mga balita kag impormasyon aton sining pagatutukan diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Sa tunga sang dayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, Ali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 4, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita,
Si Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos nanawagan kay Philippine National Police Chief Rodolfo Azurin at lahat ng full-fledged colonels at generals ng Philippine National Police na magsumite ng courtesy resignation. Ilang mambabatas iminumungkahi na higpitan ang border control ng Pilipinas dahil sa pagsabog ng COVID-19 sa China at ang pagpasok ng mga Chinese nationals na positibo sa nakamamatay na virus. Ito namang rekomendasyon ng Department of Transportation na dapat pagtulungan daw itong pagbili ng traffic system suportado ng isang mambabatas. 60 overseas Filipino workers nakatakdang umalis ng bansa ngayong araw matapos ang aberya sa paliparan. Ito naman pong Department of Trade and Industry at Department of Agriculture pinag-uusapan na raw itong mataas na presyo ng pulang sibuyas. Kagawaran ng kalusugan, tinitiyak na lagi silang handa sa paglobo ng kaso ng COVID-19 sa bansa at binigyang diin ng ahensya na ang virus ay kasama na ng publiko at hindi na mawawala. Ito namang 5 milyong devotees inaasahan daw ng Philippine National Police dito sa Walk of Faith. Ito pa yung prosesyon sa Enero 9 kasabay na rin ng pagdiriwang ng pista ng itim na Nazareno. Dating Presidential Guard Group Commander na si General Durante mariing itinanggi na may kinalaman sa pagpatay sa modelong si Yvonne Chua Plaza at 1 million pesos na reward inilabas. International news, ang United States House of Representatives dismayado sa hindi raw pagkakahalal ni Kevin McCarthy bilang House Speaker. Sa ating entertainment news naman, ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Celeste Cortesi handa na para sa ika-71 na edisyon ng prestihiyosong kompetisyon na gaganapin sa New Orleans sa Enero 14 at dating si Miss Universe 2018 Catriona Gray hinikayat na mag-donate sa kanyang foundation sa mga batang may kapansanan. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ilang mga mambabatas ang nagmungkahi sa gobyerno na palakasin ang monitoring system nito sa hangganan ng bansa dahil mas maraming manlalakbay na manggagaling sa China na kung saan muling tumataas ang bilang ng kaso ng COVID-19. Kung papayagan at magluluwag na naman daw kasi ang ating borders, ito ay maaaring maging dahilan ng muling paglobo rin ng kaso sa ating bansa. Hinimok ng mga senador ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na suriin at palakasin ng mga alituntunin ng COVID-19 upang maiwasang maapektuhan ang Pilipinas ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa China. Dagdag pa dito, hindi pa dapat umano makampante ang mga Pilipino sa kanilang pagbabantay ng kalusugan hanggat may COVID-19 virus. Kaya naman, mahigpit ding nagpaalala ang mga mambabatas sa mga taong hindi pa nabakunahan na magpabakuna na at magpaturok na ng booster shot upang madagdagan sa pagprotekta ng kanilang kalusugan. Samantala po, todo itong suporta ngayon ni Quezon Representative Reynan Arrogancia. Itong rekomendasyon pa rin ng Department of Transportation o DOTR na i-upgrade at bumili ng bagong Communications, Navigation and Surveillance, itong Air Traffic Management, yung tinatawag na CNS ATM system. Batay sa rekomendasyon ng ahensya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kailangan ng palitan itong outdated system, gayon din ay magkaroon ng backup para dito. Punto po ni Arrogancia, mahalagang hindi na maulit itong technical glitch sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA na anyay may tuturing bilang isang usapin ng national security at kaugnay niyan ay bunsod po niyan nito ay dapat daw pagtulungan anya ng mahanapan ng pondo ang pag-upgrade sa naturang sistema. Maaari daw na kunin ito sa mga unprogrammed funds. Sa pagtaya po ng Department of Transportation, mga kailangan ng mahigit 13 billion pesos para sa upgrading ng sistema. Ngayong taon ay nasa 124 million pesos ang inilaan para sa maintenance at itong daily operation ng air traffic system.
Sa iba pang balita, ang Department of Interior and Local Government Secretary na si Ben-Hur Abalos nanawagan kay Philippine National Police Chief Azurin at lahat ng full-fledged Colonel at General ng Philippine National Police na magsumite ng courtesy resignation. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Alay, sa ikinagulat ng marami itong bagong naging panawagan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na magsumite na ng courtesy resignation ang lahat ng full-fledged colonel at gayon din ng mga generals ng pambansang pulisya. Bagay na hindi rin nalusutan ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ito ay may kaugnayan pa rin sa ginagawang mas maigting na internal cleansing ngayon ng pambansang pulisya sa buong hanay nito matapos na masangkot sa iligal na droga ang ilan sa matataas na opisyal na kabilang na sina Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. at Philippine Drug Enforcement Agency Southern Police District Office Chief Enrique Lucero Gumba sa usapin ng iligal na droga. Ayon kay Abalos, ito ay sinasabing shortcut ng kanilang hakbang para sa internal cleansing na ginagawa ngayon sa pambansang pulisya dahil sa pagkakasangkot ng ilang matataas na opisyal sa nasabing usapin sa iligal na droga. Aniya, magkakaroon ng ng Committee of Five ang kanilang himpilan, ang kanilang kagawaran na siyang magsasagawa ng masusing pagsasala doon sa mga listahan ng mga pulis na kabilang o sangkot sa nasabing illegal na droga. At yan ay magmumula doon sa mga courtesy resignation na isusumite ng mga colonel at generals na kabilang sa Philippine National Police. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Katapos namin pag-aralan ng ilang buwan ang problema natin, lumalabas na malaki ang problema dito sa kapulisan. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Alam kong mabibigla kayo, pero this is the only way to make a fresh start. Yan yung bahagi ng pahayag ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Narinig natin na nagmula mismo kay Abalos na ang habang na ito ng kanilang kagawaran ay mula mismo sa rekomendasyon ng Philippine National Police Chief Azurin. So ito, Bombo Gerald, Bombo Alaysa, ay pag-apela pa lamang, hindi ito mismong direktiba ni Secretary Abalos, ngunit pag-apela pa lamang doon sa mga kinaukulan, sa mga full-fledged colonel at general dito sa loob ng himpilan ng Philippine National Police. Ayon kay Abalos, Bombo Gerald, Bombo Alaysa, itong kung sakali man na hindi lahat ng miyembro ng colonel, ng generals ay mag-comply dito sa nasabing kanyang apela, ay ito ay lalabas na parang may mali. Dahil kung wala daw silang kinalaman o kinasangkutan pagdating sa illegal na droga, ay dapat malinis sa kanilang konsensya at magkusang loob sila na magsumite na kanilang courtesy resignation. Bombo Gerald, Bombo Alaysa. Yes, and vice versa. Paano kapag wala talagang kasalanan, hindi sangkot at hindi nagsumiti ng kanilang resignation? Anong mangyayari dito, Bombo Mars? Actually, Bombo Gerald, ito namang pag-apela ni Interior Secretary Abalos ay courtesy resignation. Ibig sabihin, tatanggapin nila yung mga resignation letter ng mga colonel at general na magpapasa sa kanila at ibibigay nila ito. Ayon kasi kaya Abalos, meron na silang dinitingnang listahan ng mga generals, opisyal na sangkot sa illegal na droga. So doon papasok yung pagsasala ng Committee of Five ng DILG o ng Department of the Interior and Local Government para malaman kung sino-sino nga ba talaga yung guilty o yung sangkot doon sa usapin ng illegal na droga, Bombo Gerald. So hanggang sa
hanggang sa wala pang final decision kapag nagpasa ng courtesy resignation ng isang opisyal, ang colonel o ang general, patuloy pa rin naman yung kanilang pagsiservisyo, Bombo Gerald. Oo, may timeline ba dito sa pagsusumite ng kanilang courtesy resignation ng mga PNP personnel, mga colonel at mga generals na yan, Bombo Mars? At may bilang ba ang PNP kung ilan na yung full-fledged colonel at mga full-fledged or mga generals na yan, Bombo Mars? Actually, with regards doon sa timeline, Bombo Gerald, sa ngayon ang nabanggit ni Secretary Abalos ay wala pa silang maibigay na timeline. Basta patuloy yung kanilang paghikayat, pag-apela doon nga sa mga colonel, mga generals ng Philippine National Police na magsumite ng kanilang courtesy of resignation. With regards naman doon sa iyong katanungan na Kung ilan? kung ilan, Bombo Gerald, so kanina ay tinanong din natin yan doon kay Abalos. Sabi niya wala pa siyang hawak na datos pero patuloy nating hihinga ng follow-up yan, Bombo Gerald. Basta ang nakikita nila, may ilan o nasa hundreds daw na mga generals at colonel ang sangkot sa illegal na droga sa buong bansa na yan sa loob ng Philippine National Police, Bombo Gerald. Last na katanungan ko na lamang, Bombo Mars, hindi kaya apektado yung operasyon ngayon ng PNP? Hindi kaya low moral naman itong ating mga colonel saka mga general dito sa direktiba ng Department of Interior and Local Government Secretary Bombo Mars? Actually, ang sabi ni Abalos, Bombo Gerald, is that hindi na apektado. Siyempre, ito ay may kinalaman pa rin sa kanilang buong hanay. Pero ang sinasabi ni Secretary Abalos is that kung talagang malinis ang iyong konsensya, ay hindi ka mag-aatubili na makiisa, sumang-ayon, makisimpatya doon sa kanilang pag-apela. Dahil ito nga ay bahagi rin para ng internal cleansing ng pambansang pulisya at bahagi rin ito ng kanilang, para sa kabubuti na rin ng buong hanay ng kapulisan sa Pilipinas, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Live mula Campo Crame sa bahagi ng lungsod ng Quezon City. Ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya nasa 60 overseas Filipino workers sa wakas nakatakda ng umalis sa bansa ngayong araw matapos itong aberya dyan pa rin sa mga paliparan dito sa Pilipinas. At ang Department of Trade and Industry maging ng Department of Agriculture pinag-uusapan na itong mataas na presyo po ng pulang sibuyas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin' BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin'! Nagpapatuloy ngayon itong Top Level Management Conference o yung tinatawag na TLMC ng Bombo Radio Philippines sa pinagsimulan nitong lugar doon sa Iloilo City bilang number 1 at syempre most trusted radio network in the country. Layunin ng isinasagawang pulong na iangkop sa kasalukuyang panahon itong mga hakbang para pag-ibayuhin po itong serbisyo publiko sa pamamagitan ng traditional at digital po yan na Bombo. Ang 5 araw na strategic planning session ay pinangungunahan mismo ng President at Chief Executive Officer na si Miss Margaret Ruth C. Florete kung saan ginastusan ng network ang event at wala pong politiko na hininga ng ambaga sa anumang paraan. Sa Strategic Planning Conference ay tinitignan ang mga nagawa na at ipagpapatuloy naman ang best practices sa areas of operation. Kasabay ng paglago ng teknolohiya ang Bombo Radio Philippines at ang Digital Bombo ay magpapatuloy naman upang magamit ang mga development na ito para sa mas malawak pang serbisyo. At kaugnay niya narito po ang ating President at Chief Executive Officer na si Miss Margaret Ruth C. Florete. The evolution that is Bombo Radio Philippines continues. We are well positioned for a rebound in market conditions with stronger ratings in broadcast
and growth in viewership on our digital properties. We are confident that we can still improve on revenue taking this year. Surely, COVID-19 will still be here. Learning from experience, we need to maintain resilience to the challenges we face behind us. Zoom conferences has enabled us to personally direct the advances we are making and the changes we are doing in digital Bombo Radio. Yan po ang President at Chief Executive Officer na si Miss Margaret Ruth C. Florete ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang mga balita, nasa 60 overseas Filipino workers o OFWs ang nakatakdang umalis ng bansa ngayong araw ng Miyerkules matapos na ma-hold ang mga flights sa New Year's Day dahil sa problema sa Civil Aviation Authority of the Philippines Air Traffic Management Center. Sinabi ni Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak na nasa 200 overseas Filipino workers ang nanatili sa mga hotel sa buong bansa habang hinihintay nila ang kanilang rescheduled flights. Dagdag niya, ang mga labor attaches sa buong mundo ay inatasan na tulungan ang mga manggagawang Pilipino na ipaliwanag sa kanilang mga amo kung bakit sila nawalan ng 1 o 2 araw sa trabaho pagkatapos ng bakasyon. Anya, may instruksyon na rin umano si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople sa kanilang mga labor attaches upang matulungan ang mga Pinoy workers na naapektuhan ng canceled flights. Sa kasalukuyan mga kabombo ka Star Nation, patuloy nang inaayos pa rin ang mga naturang opisyal at kawani ng paliparan ang mga nakahold na pasahero upang sila ay tulungan na makaalis sa bansa. Nag-uusapan ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture ang mga paraan upang matugunan ang mataas na presyo ng pulang sibuyas sa mga pamilihan. Kabilang ang kung paano ipatutupad ang Suggested Retail Price o SRP ng gobyerno. Ayon po kay Department of Trade and Industry, itong Consumer Protection Group na si Undersecretary Ruth Castelo patuloy na minomonitora ng kanilang ahensya itong presyo ng supply ng red onions sa mga wet market at supermarket dito po sa Metro Manila hanggang noong Disyembre 30. Nauna naglabas ng ahensya ng kautusan na nagtatakda ng presyo ng red onions so itong pulang sibuyas sa Metro Manila, itong mga wet markets sa 250 pesos lamang kada kilo dapat. Ang mga hindi susunod sa suggested retail price ay maaring sampahan ng kaso at parusahan. Lumalabas na as of Enero 2, nasa 450 hanggang 600 pesos pa rin itong 1 kilo ng red onions sa Muntinlupa Public Market, maging sa Kalentong Public Market, Mandaluyong at Quinta, maging itong Central Markets dyan po sa Manila. Samantala, ang kagawaran ng kalusugan, tinitiyak na lagi silang handa sa paglobo ng kaso ng COVID-19 sa bansa at binigyang diin ng ahensya na ang virus ay kasama na ng publiko at hindi na mawawala. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Tinitiyak ng Department of Health o DOH na lagi silang handa sa paglobo ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa media forum ng ahensya, iniyag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang virus ay hindi na mawawala at mananatiling kasama na ng publiko. Dagdag parang kalihim sa puntong ito, hindi anya magzizero ang kaso ng coronavirus dahil na rin sa patuloy na paglaganap ng iba't ibang subvariants ng naturang virus. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Tayo po ay handa. Simulat sa poll, tayo po ay patuloy na naghahanda para kapag sakasakaling dadami ang kaso, lahat po ng hospitals ay naka-alerto para dyan. Kailangan lang maintindihan ng ating mga kababayan, the virus is here to stay. Ang lagi nating sinasabi, hindi na po aalis si COVID-19, kasama na natin siya sa ating buhay. Ang kailangan lang natin maintindihan, cases would always happen. Hindi tayo magzizero at this point. Pero ang pinaka-importante, tayo po lagi ay handa. Ang atin pong ospital at mga ospital sa iba't ibang lugar ay practicing the
the accordion principle. Ibig sabihin kung tataas po ang mga admission natin, makakapagbukas pa ho tayo ng mga additional beds para sa COVID-19. Meron na rin po tayong mga available na mga gamot, itong mga antivirals natin, para kung sakasakali, meron tayong pangpigil ng progression ng, para sa mas severe at critical na forms ng COVID-19. And lastly, syempre, alam po natin, almost 94% of our population are fully vaccinated. At isa pa yan, talagang nagbibigay ng proteksyon sa ating populasyon. Ngunit hindi po natatapos dyan, kailangan lahat pa rin tayo magpapa-booster shots para mas tumaas ang proteksyon ng ating mga sarili, syempre pati ang ating pamilya. Dahil sa patuloy na nadaragdagan ang kaso ng COVID-19 sa bansa, patuloy naman ang pagpapaalala ng ahensya na magsuot pa rin ng face mask kahit na ito ay optional na lamang. Dagdag pa, patuloy na raw na minomonitor ng pamahalaan ng mga Chinese national sa dumating sa bansa na nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa Bureau of Quarantine, dahil na rin sa patuloy na pagpapaigti ng border control ng Pilipinas, nakapagtala sila na ilang mga Chinese nationals na nagpositibo sa nakamamatay na virus. Sinabi ni Bureau of Quarantine Deputy Director Roberto Salvador Jr., nagpositibo ang mga ito sa antigen test dahil hindi pa bakunado ang mga ito. Agad namang inilagay sa isolation at isa sa ilalim muli sa RT-PCR test sa Philippine Genome Center upang malaman kung anong variant ng COVID-19 ang kanilang dala. Sa ngayon ay patuloy na hinihintay ng Bureau of Quarantine ang resulta ng RT-PCR test ng mga ito na kasalukuyang nasa isolation facility ng Philippine Genome Center. Muli namang tiniyak ng Bureau of Quarantine na mas pinaigting na border control ng ating bansa sa inbound travelers na mula sa China. Sa kabilang banda, sa papalapit na kapista ng Itim na Nazareno, asahan din na dadagsa ang mga dadalo para sa pagpupugay at Walk of Faith. Kaya naman ang Department of Health, kabilang iba pang stakeholders na kasapi sa pagdiriwang, ay titiyakin na may sasagawa ng maayos ang bawat aktibidad nang sa gayon ay hindi dumami ang madisgrasya at hindi lumobo ang kaso ng virus. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo Entertainment News. Ito pong pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Celeste Cortez, handa na raw dito sa ika-71 edisyon ng prestigyosong kompetisyon na gaganapin doon po sa Amerika sa Enero 14, habang si dating Miss Universe 2018 Catriona Magnayon Gray hinikayat naman na mag-donate sa kanyang foundation para sa mga batang may kapansanan. At may report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, handa na si Miss Universe Philippines Celeste Cortez na sumabak sa 71st Miss Universe pageant sa New Orleans, Louisiana sa January 14 ngayong taon yan. Ibinahagi ni Cortez ang kanyang larawan ng kanyang send-off party sa Los Angeles, California, kung saan siya nanatili ng halos 3 linggo nang dumating siya sa United States noong December 2022. Nakasuot ang beauty queen ng damit na dinisenyo pa ng young Filipino designer na si Chris Nick at talaga naging super chic sa kanyang all-red outfit na binubuo ng isang leather coat na may fur collar at black cat eye sunglasses. Una nang sinabi ng model na gagawin niya ang lahat para i-represent ang Pilipinas at maiuwi ang corona. Todo naman ang suporta ng kanyang pamilya at ng fans na swertihin ngayong taon ang Pilipinas.
Samantala, sa nalalapit naman na kaarawan ng Miss Universe 2018 na si Catriona Gray, hinikayat niya ang lahat na imbes na magsagawa ng party, mas piliin na lang na mag-donate para sa mga batang nangangailangan at mga may kapansanan. Ito rin ay kaugnay sa advocacy at fundraising na ginagawa ng model na Smile Lettering PH. At narito at pakinggan natin ang bahagi ng mensahe ni Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Bomochil. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala po, mayroong dating general at siya po ay dati doon sa Philippine or itong Presidential Security Group na isinasangkot dito pa rin sa pagkamatay daw ng isang modelo at may report ang Bombo Radyo Davao. Mariing itinanggi ni Brigadier General Jesus Durante III, 101st Brigade Commander na nakabase sa probinsya ng Davao de Oro, ang akusasyon na may kinalaman siya sa pagpatay kay Yvonette Yvonne Chua Plaza, isang model businesswoman noong December 28, 2022 sa isang subdivision dito sa lungsod ng Davao. Inihayag ni Durante na siya rin ay nagluluksa at nalulungkot sa pagkamatay ni Yvonne at nais din niyang makamta ng hustisya para rito na kanya ring tinawag na kaibigan. Nilinaw rin ni Durante na dawit lamang ang kanyang pangalan matapos nagpost si Yvonne noong April 2022 na mga larawan na puno ng pasa at mga sugat ang kanyang mukha at siya umano ang may kagagawan ng pagbubugbog sa naturang biktima. Pero kalaunan, binawi ng biktima ang post at nagpalabas ng pahayag na sumalungat rito. Si Durante ay dating nanilbihan bilang head ng Presidential Security Group ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, nagpalabas ang Davao City Police Office ng 1 milyong piso na pabuya para sa mga makapagbibigay ng impormasyon at pagkakakilanlan ng mga suspects na pumatay kay Plaza. Inihayag rin ni DCPO Director Alberto Lupas na siyang commander ng itinalagang SITG Yvonette na mayroon na silang 2 persons of interest. Tiniyak naman ni Police Major Yudisan Gulciano, ang spokesperson ng PRO 11 at ng SITG Yvonette, na magiging patas ang resulta ng kanilang investigasyon at siniguro na sa loob lamang ng 2 linggo ay maipapalabas na nila ang kabuuang resulta, particular na ang pagkakakilanlan ng mga suspect at ang totoong motibo ng krimen. So, talagang for this moment, at this moment, yung direction po natin ay not only doon sa paghahanap sa 2 gunmen, but meron. Ang pahayag ni Police Major Yudisan Gulciano, spokesperson ng PRO 11 at SITG Yvonette. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Jenaline Manggiob para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita po, sinuspindi na ng Land Transportation Office ang lisensya ng jeepney driver na nakabangga po ng babaeng tumatawid sa pedestrian lane doon sa Parañaque City. Sinabi ng Land Transportation Office na ang driver na si Leonilo Acque ay nakatanggap ng 70 araw na preventive suspension ng kanyang lisensya. Ito ay kasunod ng pag-amin ng jeepney driver po na nabangga niya itong babaeng tumatawid matapos hindi makapreno kaagad. Matatandang ipinatawag ng ahensya si Acque sa pamamagitan ng show cause order noong Disyembre 28, 2022 dahil pa rin sa umaroy paglabag sa Department of Transportation and Communications Joint Administrative Order 2014 Series of 2001, itong failure to yield right of way para sa pedestrian crossing at Republic Act 4136, kaugnay pa rin ng walang ingat na pagmamaneho at improper person of operate itong motor vehicle. Nag-ugat itong kaso laban kay Acque sa isang closed circuit television o CCTV camera na kanyang kinasangkutan. Kaya naman nagpaalala po ang LTO na ito sa mga motorista po, lalo na sa mga driver ng pampublikong sasakyan na maging responsable sa pagmamaneho. At ang oras sa buong kapuluan na 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News.
Sa ating international news, dismayado ang United States House of Representatives dahil napilitan itong mag-adjourn matapos mabigong ihalal ang Republican favorite na si Kevin McCarthy bilang Speaker. Nangangailangan ang kongresista ng California ni si McCarthy ng kabuang bilang na 218 majority votes upang manalo para sa nasabing pwesto. Kung sakaling makuha ang kinakailangang boto, siya ay tatanghalin o mapipili bilang bagong pinuno ng mababang kamara na pinamumunuan ng Republican. Una na nga rito, napigilan siya ng 3 beses na sunod-sunod ng hanggang 20 no votes mula sa kanyang sariling panig na naging dahilan para bigong maihalal. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Boss Radio Bombo! 1 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa uto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo, Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may kasya siyahan pa. 6 million pesos sa kasya siyahan in total prizes nationwide ang nagahulat sa aton siniya nga mga maswerte nga tagdaog. Samtang 1 million pesos naman sa grand draw ang nagahulat sa aton sinimapalaron nga winner. Mahapos lamang ang magpasakop kay mga mga produkto nga dapat sinininyo tipunon. Ang sarang nga mabakal, ang sarang nga makita kag ginagamit sa tagsa sini ka matag adlaw. Gani hindi ikaw mabudlayan sa pagtipon sa sini nga mga produkto. Sa aton sini nga mga kabombo, Ladies Choice mayonnaise mac-reunion na with my one and only love. Ladies Choice mayonnaise ukon ang sandwich spread sang Ladies Choice. Sa aton sini nga mga kabombo, basta sandwich spread ganit Ladies Choice na. O ibutang sina nimo himoon mo nga palaman sa tinapay. Kampiyon ina kung may kape kapagenti, kung kape imo sini iya nga napangita Nescafe, bango na wed Nescafe. Bisan ano nga empty sachet sa Nescafe Creamy White 29 grams, Nescafe Original 26 grams, uko Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa na ka-entry. 1 empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack, Nescafe Original Twin Pack, uko Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Isa na ka-entry. 3 ka Nescafe Empty Stick ukon pack sa Nescafe Classic 2 grams. Isa naman ka-entry. Orocan! Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon. Angkon sang tanan sini nga bombo promo title. Isa na ka-entry. Silver Swan sukang puti, sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar. Masami naton ginagamit inis pagluto sa tagsa kamatagadlaw. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka kupon sa tagsa isa ka gatos kapag bakal sa nga alahas relo kon pagprenda sang item. May alahas ka na, makaprenda ka pa, may tsansa ka pa nga magkadaog sa daily draw o kon mangin milyonaryo. Sa pagbago-bago sa tiyempo, nagakadapat nga mabako ng aton siniya nga ikayong lawas o aton sining immune system. Gani mag-inom sa food supplement. Ano nga food supplement? Panyawan, basta said marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad ukon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makaboy food supplement capsule ukon panyawan banaba plus garlic plus makaboy food supplement capsule. Isa na ka-entry. Isulod ini sa puti nga sobre, ibutangan sa pangalan, address, signature, contact number, name of proof of purchase, week number 7 kita karon ha. Ang promo title amo ang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw bali-bali pa premyo na, may kasyasiyahan pa. I-address ini sa Bombo Radio Iloilo Sky City Tower, Mapa Street, syudad sang Iloilo, kag ihulog sa mga designated drop-box centers diri sa syudad sang Iloilo kag sumungman sa mga kapanwahanan. 34 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Si Mayor Jen Armente sa mga tion nga ini sila ang nagapahuway ining mga magahod kuno nga tambot, so dapat kumpis karon kag gagubon gilayon kay nagabayular ini sa laye.
Ti may mga specifications bala sila diri kay sa pagkabalo naton banwa ang tambutso nagasibo man iya sa sisi sang isa ka motorsiklo. Magluwas lang kung ini ang gin-modify. We have on the line Mr. Jack Cudlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, si Bombo Cham, maayong hapon. Yes, Bombo Cham, mayong hapon, mayong hapon kitsa at tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Alright, Sir Jack, ano ang mando ni Mayor Jerry Treñas sa bahin kiron sa Public Safety Transportation Management Office? Yes, Bombo Cham, no, nagmando si Mayor Jerry Treñas sa aton nga mag-implementar kita sang stricto para sa mga magahod nga mga mufflers o kung mga modified mufflers no sa aton nga mga motorcycle nga nagalibot diri sa aton syudad. And immediately nag-create kita sang team dedicated no para sa pagbantay no kung gabi hasta kagahon para sa mga nagadalagan nga mga motor nga nagaviolate sa aton nga ordinansa no. So muning ordinansa ginobray siya Bombo Cham para nga makahatag man sang pagpahuway kung gabi na sa aton pumuduyo tungod nga magahod ini siya no kakalabanan nagagawa ni sila sa 10 oras sa gabihon na Bombo Cham no. So that is why kagabi nagasugod na ang aton operations o po ang aton nga PNP Bombo Cham. All right, Sir Jack, now paano ninyo matumod kung ining muffler or ining tambutso magahod kay hindi bla may ara ini sang ginatawag naton nga mga specifications halimbawa sa motor kung 150cc, 125cc, mga 160cc may nagakaigo ini siya nga decibel. So paano nyo ina matumod? May equipment bala ang Public Safety Transportation and Management Office? Yes, Bombo Cham una magitanaw naton na ang motor no kung stock or modified ang iyang muffler no. Kay makita man naton yung original kaysa naging modified na nato no kahit di makalabanan man sa aton diga motor no. Bombo Cham after sinano once makita naton nga modified na ini siya muna na dayon pag-test naton sa iyang kagahuron. So kay may ara kita equipment ang tawag naton sound meter. Bombo Cham no. So ang sound meter amo na ginagamit naton sa pag-test kung balaga sobra sa 115 decibels as per ordinance ang kagahuron sa isa ka motor. Kung magsubra dira Bombo Cham may violation na siya sa aton nga ordinansa. Gina-consider man ninyo, Sir Jack, ang CC sang motorsiklo? Maghambal kita bing 160 or 155 kay noong pinakataas nga CC so far makita naton diri sa syudad sa Iloilo 155 to 160 cc. Ang ila sini iya nga maximum is 115 decibels kidman or mas taas pagidira? Ang ina nga mga CC Bombo Cham kung stock ang imong muffler matambutso wala man siya kalapaw sa 115 no. Hindi man siya na iya magahod di siya magahod Bombo Cham no. Pero may ara kita Bombo Cham daw ang specific na lipat lang ko kung 300 or more than 300 or 350 cc nga mga motor Bombo Cham daw wala ina sila magdala no kay dakog ba makina nila magahod na ila tambutso medyo magahod ila tambutso pero stock ina siya no. Pero sa ato niya Bombo Cham sa mga tag 150cc hindi na magahod no kay tida mo makita kagabi na parahan dito nga tag 150cc lug ay nga ila tambutso original so bisan hindi natayaan nato niya sang sound meter wala galapaw sa 115 decibels no. Nagalain lang ang huni Bombo Cham nagagahod siya kung ginaistan mo ang stock ko ng original sa mga open muffler type sa iban nga muffler na ginaubla nila Bombo Cham nagaka-create na sang mas magahod nga huni no sa ila tambutso. Okay. So, sa operation ninyo kagapon or kagabi, pila kabilog ang nakonfiskar sa PSTMO? May kita natikitan 40 ka mga violations ka mga motorista tanan Bombo Cham no. By 5 diri amo ang amo na no illegal or modified mufflers Bombo Cham no sa 40. So, busin sobra gito nga no mga illegal mufflers ginatikitan. Ang iban Bombo Cham wala helmet, wala sa driver's license, wala sa rehistro ang mga motor. So part ini sa aton man yang road safety campaign no kag program sa syudad kay kadabo Bombo Cham no kung gabi may nagagamit sang salakyan sang motor nga mga wala sang driver's license no iban wala na rehistro. So kung gabi lang nila ginagamit kag iban kalabanan pa na diri Bombo Cham kabataan. So part na hindi lang sa specific ya sa muffler
batanan nga mga road safety ordinances naton gina-implement na naton Bombo Champ. Alright, so bali may gintikitan kita pero why naton gin pang-confiscate, Sir Jack? Yes, as per kay ang aton gi-implement Bombo Champ ang ordinance naton, no? Pero kung LTO ang aton nga or RA 136 gina-confiscate na naton sang PNP kag kwaon Bombo Champ. Sa aton niya kay ordinansa ta Bombo Champ, first offense naton 1,000 pesos, second offense 3,000 pesos, third offense 5,000 pesos plus confiscation na sang imong nga muffler. Amo na abi ang nakasaad sa aton niya nga ordinansa Bombo Champ. Alright, so anong panugyan ninyo, Sir Jack, sa mga nag-violate sini, particularmente sa halos katunga gito nga modified muffler or open muffler ang ila siniya nga mga tambutso? Bombo Champ, sa aton nga mga tagiya sa mga motor, no? Hindi kinahanglan nga isla naton sa mas mga gahod nga muffler o kung tambutso ang aton nga motor, no? May ordinansa kita sa syudad kag distrikto na inipatuman sa aton nga opisina kag sa PNP, no, i-sustain naton ini Bombo Champ. So butsingon ang aton lang kung may time pa kamo, ibalik na naton ang original stock ninyo nga muffler o ang inyo nga tambutso, no, sa aton man nga Bombo Champ mga shops na nagabaligya kag nagatakod, no, gina-review na naton ang ordinansa, nakasaad man gali dito Bombo Champ nga may mga penalties man kag violations sa mga shops kag mga establishment nga nagabaligya kag nakatakod sa mga open muffler sa aton nga mga motorista. Mhm. Pero kagabi ano sa inyo sining operation, anong inyo upod kagabi, Sir Jack? PNP, Bombo Champ, no, PNP kag PST mo, yes. Oh, pero kung makaupod ka mo iya sa LTO, direkta gina iya kumpiskaron. Yes, action gina Bombo Champ kumpiskaron gina, no, kag mas dako ang penalty Bombo Champ. Mhm. Ano kuno kalabanan rason sang mga naga motor or mga motorista nga gin-modify nila ila sini nga muffler, Sir Jack, nakapropamangkot ikaw kagabi? Yes, pamangkot kita sa ila Bombo Champ, kalabanan nangahambal, naguba, nabuslot, ginisla nila. So ang aton kung naguba o nabuslot, hindi mo kinahanglan islan sang magahod kay stock kag may ara man niya sang matinong nga mga mufflers kag tambutso. Ang iban dito Bombo Champ medyo bago pa pero ang ilay rason nga naguba ka no nabuslot pero siguro ang iban hindi naging man tuod ang rason kaya kalabanan nga rason amo na Bombo Champ. Okay. Now, mamangkot ako, Sir Jack, sa pagproseso sang fine sa Iloilo City Hall. Pero na, by 5 kabilog ang nagkaladakpan, 40 ang mga nag-violate sa mga ordinansa nga ginpatuman naton kagabi sa bahin sang open muffler. 25 sila kabilog. Paano nila ni gin-confiscar ila driver's license? Paano nila magawad? Anong proseso, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, salamat kanya kumangkot ni mo ina, no. Ang proseso, una ang imo TOP dalon mo sa ground floor sa aton City Hall, sa Treasurer's Office, no, way kamo iban bayran nga opisina ang Treasurer's Office ang aton nga City Hall. May resibo ina, ang resibo dalon dito sa 5th floor sa aton nga Traffic Management Division kag dito gawaro ng aton nga driver's license. Yes, kina-confiscate naton Bombo Champ. So dapat 72 hours lang, no. Within 72 hours dapat mabayaran mo na ang imo penalty kag magawad mo na imo nga driver's license. Kung maglapaw 72 oras, ano matabo, Sir Jack? Kung maglapaw, Bombo Champ, kung diari ka sa syudad kay maparahan kaliwat, consider ka na driving without license sa Bombo Champ. Okay. Ginpamangkot ko ina kay basi mangin tunaan naman bala ina sang para hindi ka na mabudlayan, ako na lang ni ma-process to, dasing pa. Yes, insakto na Bombo Champ, no. Amo na disway ginaklaro ko why sang iban nga kantuan nga bayran ang aton nga City Treasurer's Office kag wala sang iban nga negosasyon sa dalan kundi dito na sa aton nga opisina sa City Hall. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much sa imo siniiya nga informasyon kag mga konfirmasyon man tuhoy sa sining anti-muffler or noisy muffler ordinance naton diri sa siyudad sa Iloilo. Yes, Bombo Champ, dira sa mga kaupdanan naton sa Bombo Radio. Happy New Year, kaing udto kag madamo gyud salamat. Deri wavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. So sa mga motorista, kung ang imo motor maximum sang iya sini nga CC is 160. No? Kasi do amo man na so para makita naton nga lagko gid nga 160 nga CC. 160 nga CC. So sa mga motorista, kung ang imo motor maximum sang iya sini nga CC is 160. No? Kasi do amo man na so para makita naton nga lagko gid nga 160 nga CC. So sa mga motorista, kung ang imo motor maximum sang iya sini nga CC is 160. No? Kasi do amo man na so para makita naton nga lagko gid nga
nga ari diri sa palibot sa syudad sang Iloilo. Oh? Maghambal ikaw nga cc cubic centimeter. Amo ni siya ang engine displacement sang imo siniya nga motorsiklo mo ning pagtakos sang engine displacement. So 100 to 160 cc cubic centimeter sa aton sini karon iya nga mga kabombo, dapat ang iya sini nga decibel hindi maglapaw sa 115. Kay may mga stock bag-o, no? Nga mga 160 cc nga mga motorsiklo o kon mga scooter type nga hindi man niya 115 decibels kid ang kagahuron sang iya sini nga muffler or sang iya sini iya nga tambutso. But kung i-modify mo na ini sa aton iya nga mga kabombo, pwede man siya gyapon siguro ma-modify as long as hindi siya maglapaw 150 or 115, 115 decibels. Kiti, bisan sinuman lang siguro, no offense meant sa mga motorcycle na riders diri naton, tikon 100, 110, 125, 150, 155, or even 160cc, para ano abi nga paghawd-gawron mo ginang imo siniya nga motor nga tambutso? Para nga head turner, para nga kung maglabay ka may maliso kag may mambal baw. Gahod iya motor ba? No mo sina? Duway man sang pulo sabi no sa aton sinimak bombo. Ugaling kiti amo ning makabig naton do dayaw taman sa mga Pinoy bala kay hamako nimo sa isa ka kompanya sang motorsiklo, just like Honda, Yamaha, Suzuki, ano pang ginangiban nga brand sang motorcycle la Bombo Omel? Mapati kag sa hindi, sobra na isa kagatos ang engineer. Honda, sobra na isa kagatos ang engineer. Pero paabtabala diri sa syudad sa Iloilo or sa Pilipinas. Makunin mo sa Japan, ti ara dirang Honda, Suzuki, Yamaha, no? Sa to si Kawasaki, no? Pipila na kagatos na mga engineer da ang pautok sina agod idisinyo. Ang nasambit sini nga motorsiklo kag kung anong ara dira sa mo sina nga motorsiklo. Pabtablas Pilipinas di kay pag-abot. Bisan installment pa na. Baklason na yun, pang Islam, i-modify. Inahikay niya ang mga Pinoy sa disenyo sa mga engineer dito sa Japan mo. Sa aton sinima kabombo. Pero, tandaan ninyo, nga tanan siniiyang specifications, design, flarings, muffler, may ara na iyasang ginasundan ang mga engineer sa Japan or kung gin-assemble man bidri sa Thailand, sa China, may mga ginakonsiderar na sila yung mga aerodynamics. No? Kadamo pa na sa mga factors kaya ginakonsiderar nila agod nga mangin safety, bisan paano, may ara sang safety net bala sa mga riders. No? Katulad na ilang abisang ang ano sila bala Bombomel? Ang ano na gani? Hindi man na clutch skin mo. Mayara niya sang iban bala iya nga gear selector. May gear selector na iya ang disenyo sa mga engineer sang Honda, sang Yamaha, iban pagid iya nga mga mga companies ari sa tubang.
Ti pag-abot niya sa Pilipinas, pwedeng modify niya sang Pinoy, ang gear selector yaari pag niya sa likod. Tiyamakon mo sila banwa. Kagamo man sabahin siya nga mga muffler, mga tambutso, gindisinyo na niya sa mga engineer na nga, amo lang sa amo ning disinyo sa nga tambutso niya para sa mga 100cc, 125cc, 130, 35, 155, 160cc. Amo ning disinyo sa mafleria, pero pag abot na diriya sa Pilipinas, sus Maria kagusip, kapin pagin ko may mga aftermarket iyang mga pisa, dagsaon pag ginatuya kay takod sila sa nga motorsiklo. Ti pwede taman ma-modify guro aton sini nga mga motorsiklo nga ang tambutso iya hindi na tuman kagahod. Kay daw wala gid man inaiya sang may matuga sini nga kaayuhan. In terms sa bisa pagwapo-gwapo, hindi man iya gwapo pag magwapo lang taon imo sini nga motorsiklo ko na good gahod. Hikayan kag suyaan kalanom. Way gani gagahod ang motorsiklo sang kilala ni Bombo Umel nga 600cc to. Doon na huya pag ani magpandar. Dugangan pag yun sang medyo ginaulser man ang bulsaya. Itughong ito anay sa 660 sa 600cc itughong niya na ito sa 1.6 balbo. Sa aton sini mga kabumbo, magulan, di pasambasa. Mag-init, may aircon pa. Di ba? Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga motorcycle riders balaan naton ang inyo sini nga kumbaga pa do ara bala dira ang anong term sina nga gamito naton siniman. Now, dumabatsagan mo gid badla ang kanamion sa pag-ride nimo sa imo sini nga motorsiklo kon gahod ang imo sini nga muffler. Do hindi man guro no? Sa aton sini matag palamati. Tingabay pa kung sino may ara padra sa may mga modified muffler, ibalik nyo ina sa stock. Kay kung madakpan ka mo sa aton sini nga Public Safety Transportation Management Office, may mga nagakigo sini nga multa. Kung madakpa naman kamo iya sang Land Transportation Office sa aton sini nga mga tagpalamati, kumpis karon gilayon ina ang nasambit sini karon iya nga mga modified kag mga magahod nga tambutso. 53 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon riman sa pagpangalagad sa mumbuaray sa udto. Check karon nato ang balita ni Bombo Jomar Villa. Anong latest sa aganan na flyover construction? Tupaday lang ni sila sang tupaday lang ni sila sang ungka flyover mo, sang kontrobersyal nga ungka flyover. Kag anong bati-bati sa ungka flyover? Lakip na sina diri banwa ang alkalde naton magadugang kuno sa mga traffic aid nga magababulig sa pag-manage sang trapiko sa tion sang dinagyang. Hambal sang alkalde ti anhon tabi kay way matapos ang ungka flyover mo. Ini nga mga balita kag impormasyon aton sini nga panumbalikan sa paray nga pagpalayag sa bombuanay sa uto pagkatapos ang mga importante nga pahanumdum. Ni jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una,
Hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa author sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sasamiyo kuno nga ang isa Siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Kaginasang aganag tugas ang pagpugok sang dalagan sa trapiko ang area dira sang aganan. Nagalaom kita nga hindi na maganahagan kung tani dira ang pagpugok sa dalagan sa trafiko kay gin kakas na tong Great Wall of Aganan. Pero nagtuga pa ini sang traffic. Ay, ano plastada man? Jom sa report na please come in. Naka-experience siya sa pagpugok sang mga salakyan ang area sang Aganan sa may Banwa sa Pabiya El Beniguedra karon sa may gina-construct no nga Aganan flyover Bobosam no. Ang oras mga 6 AM umpisa nga nagpugok ang mga salakyan tubtob mga past 7 AM no. Kung sa DNT ang isa din sa ginalantaw kay Subong nagbalik naman ang klase kagati ang pila ka mga opisina diri karon sa may syudad sang Iloilo at mo na nagdulungan rason sa sining pagpugok pero kung takna alas 7 mga past 7 na naghagan-hagan na no nag-moderate na ang traffic sa may nasambit karon nga lugar sa bulig man sa pagdiliher sang katapo sang Pabiya Traffic and Management Office ang ini nga mga traffic enforcer kay man anaton ang area da karon sang Aganan nagakonekta man ina no sa may pila ka mga kabanuhanan nila benigete dira karon sa may Banwa sa Third District ang Haniway Santa Barbara, Kabatuan, Kalinog, Lambunaw dira nagagi mga jeep kag dito man sa southern part no ti ang mga Leon nga jeep abi nagalabay manda kag halin dito sa mahibawaan na post dira sa may Aganan flyover Bobochamp no ti may kay na diliher man sa traffic enforcer dito ang nasambit ya nga area. Ang isa din sa gidalantaw lang ati nakabulig-bulig man sa pag
diliher dito sa mga traffic enforcer kay ginkakas na bla ang ining sheet pile ining ginatawag nila balang Great Wall of Baganan nga pila naman ka bulan dira nga nagatindog ning magtimbang nga bahin tigin kakas na to kon maglabay ka na sa may aganan subong agi na ang duwa ka salakyan o kung mahimo na 2 lanes pakadto diri sa may bahin sa syudad kay kamuman sa may probinsya sang Iloilo no kay tiko lang taon naton sang una kung may ara ni sa sang sining sheet pile tag 1 lane lang gid ni no tag isa lang gid ka salakyan ang makalabay going pabalik diri sa may syudad sang Iloilo Bobotsam no kag sa pag-construct man sang sining project medyo madugay-dugay pa no kay tinakaplot mangkot kita dito medyo madugay no ang pagtrabaho kay ang ining intersection sa flyover way pa natungtungan sang girder actually ang haligi ni gani ko ng taon naton makita sa video ta ang ining haligi ning gatindog isa ka bilog nga dira sa tunga way pagid niya mabutangan sang sining tulong-tungan bala sang mga girder Bobotsam kag way pagid man sang girder dira abis sa tunga nga nagabalabag nga kun tani kon may girder na matamatan na pamutangan dira karon sang sining mga sining floorings may babaw gojati para mapanasig man no ang pagtrabaho sama na sa ginapangayo sang pila ka mga pumuluyo dito sa may nasambit nga lugar pero and the rest nga tikon ma-observe naton may mga tagsa naman ka girder ang ina nga flyover halin to abi sa may Taytay to before sa Taytay tis ka magtabok kag hasta gitos punta antes kaya magpanaog sa sining nasambit karon nya nga flyover Bobotsam kag same man sa bahin sang ungka nakalabay man kita ati ang sitwasyon dito ngati kon observe naton why na ni ginapalibot ang mga salakyan like sa una nga tikon halin kabi sa may pabiya pagabot mo na abi sa intersection malibot ka patos punta no turn right ka pa dito to Blas Milton tapos pag u-turn mo to balik ka naman sa intersection sa subong ang kakatabo nga diretso na no halin abi sa pabiya diretso ko na nanda cross sa may intersection kay may mga traffic aid naman ang nagadeliher so mas dako pag ganin ang pasalamat kay do hindi ma-hassle no ang pag-travel na do madasig lang kung ibanggit nga tinaga u-turn pa ikaw tos punta ang daan abing patakaran sa may ungka flyover karon Bobotsam. Ipabati ka blade ang interview naton sa traffic aid adra sa may bahin sang aganan flyover kati sa Pat Manila ti ginati ko Manila record nga mapadasig ang dalagan sa trapiko kay kapangayo ni sila sa pilabla ka mga driver kay tigis ang iban di man magpaumod kun mag-cross kada sa dalanti pila pagwaks lakyan ang hulaton mo antes nga makapaumod ang isa ka driver antes ikaw maka labay sa may nasambit nga lugar. Ibabati ta di si Sir RV Aurial ang traffic enforcer nga under the karon sa PTMO sa interview sang Bombo Radio. Maganda kung kami nga kabalo nga maglantaw sa ito nga karsada, bala na naman akong traffic kung hindi, kung ibi. Mild man lang kang gina. Siyempre, ang salakyan, kabulyom-bulyom, kung isa, wala man. Depende na sa salakyan kung anong bulyom na. Pero sa gina, mild lang gid. Observation nyo, anong oras ang pag-gid ka mga salakyan? Dili pagpugok? 6:30 siya nag-umpisa. 6:30? Oo, tapos hasta lang ta mga 7:40. Tapos tag-mild na. Muna ni sa buong sitwasyon sa buong mild na gid ang salakyan ta. Ang shit pile diri sir ginkuha na to ano nakabulig na sa inyo de? Dako man nga bulig ang seat pile nga kuha. Nga man. Ti maganaga ng traffic ta kag dasig ng flow kang salakyan ta. Anong pinagalain sa una sir ako? Ay ti nakitid ang dalan ta one way one lane lang ta ti subong 2 lane na ta. Ay diri sa una. Oo, ti hindi na ta ma-traffic gid. Dasig ang flow kang salakyan. Tinda mo gi salakyan nga bulyom halin? Diri man lang balabag. Balabag? Alin di ka, ti damo na sa subong subdivision mo. Ti diri sila na tanang gagi. Oo. Okay, so pila ka mo bilog nga traffic enforcer de? 3. So okay lang manageable nyo? Oo, manageable ka tama. Oo.
Hasta anong oras ka mo din nga duty, sir? Shifting kami, sir. 6 to 10, 2 to 6 akong duty. Tapos ang upod namon, 10 to 2, 4 to 8. May advice ka mo sa mga motorista, sir, basi makabulig man blang ate. Ang iba basi makadto sa syudad, mga private vehicle, basi may mga ibang pagid sila nga ruta nga pwede magluwas diri para maka Kung mambalang subong, kung okay naman di ang flow sang saganan wala na dito problema, ni Jabol na katama. Pero kung usually mga normal days, may mga nung inadlaw gid ang damo volume. Ati subong kay bago pa lang na kuha ang stockfly, hindi pa man naton na mabalaan kung ano gid. Kay titulis na mo no? Kay tulis. Muna yati daw mano gid man. Mambal gid mga ati, inoras gid ba traffic ta. Okay, ang pagkuha sang sheet pile ni basi ubraw na nila disto nga wala lang gid kami idea kay wala gid na namon ginambal sa amon. Amon manage lang gid kang traffic. Sige. Tamo to ang pahyag sang isa ka traffic enforcer dito sa may nasambit nga area. Dugang ko lang bubutsam, advice man ni sa turista naton, kay sa unat siyang gatukod, tindog ining mga sheet pile dira, hindi pikaw mapili maka-cross direct, no? Halika bidas batatos may banwa sang pabiya, no? Malibot ka gid. Come again? Malibot ka gid siling ko. Malibot kagit dradan sa may pabiya damo na sa division damo mga slakyan amo naga traffic ti subong pwede ka na ka across abi sa may intersection amo man kun halika to bis may taytay no sa may banwak pabiyabla halika na sa taytay ti diretso ka na pwede ka naka direct na cross diretso sa may Lapos dito sa may Bangga 5 sa may bahin sang pabiya Iloilo Bobocham. Tamo na ang pila ka mga development pero ti ang dalom yada duay pagid malapad-lapad kay dito may ungkad o ginamat-amat na to araw duay dining pero dira sa may aganan may mga establishment pa dira nga ti amo pa nang gina lantaw dira nga ti madarahig man kay ang idalom na da ti ibutangan sang o kunimuan sang space agud nga ti ang masalakyan ligwa nga makalapay man dira sa dalom Bobocham. All right. Ines si Momojo Marvilla para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Amat-amaton tani kay kumustahon ta kag balikan ta ang mga tawag siya gani, ang mga technical investigators or ang mga third party team nga naghusisa sina diring samahin sang ungka flyover saton sini nga mga kabombo. But right now sa ganan flyover kinakas na to nila ang mga sheet piles nga ginbansagan man gani nga aganan Great Wall of Aganan, and yet nagkos pa ni sang moderate nga pagpugok dira sang dalagan sang trafiko. And we do understand nga may pagpugokin man sa dalagan sa trafiko kay may ongoing construction dira mo naturalmente lang ina o galing hindi na iniiya natural para sa aton nga mga taga-syudad kag probinsya sang Iloilo, partikularmente sa bahin karon sang mga taga-Banwa sang Pavia, Santa Barbara, Cabanatuan, no? Sa mga central part sa probinsya sang Iloilo kay almost 2 years na, hindi ganit almost 2 years more than 2 years na nga gunto naton sa dalagan sa trafiko. Now, may ginapatingayon karon nga road widening dira sa bahin sang ungka, no? Sa kilid bala sang ungka flyover. But ang road widening sina dira Banwa daw way gani makalabot sa isa ka gasoline station, no? Kay ti way pa na dira iya way pa ma-expropriate ang pila ka mga pribado sini iya nga duta agod nga himuon sini or gamiton for road widening saton sini karon iya nga mga kabombo. Luyag man naton nga mahatagan sang nagakigo sini nga update sa mga ongoing constructions sining mga dumalagko nga proyekto, just like sang ungka flyover, ano na ning plano sang DPWH kag sang tawag siya na isang kontraktor nga International Builders Corporation, ano nang findings sang third party, no?
nga nag-investigate, nagpangusisa sa kun bala anong kausa sang depekto sining 680 million pesos nga balor sang ungka flyover. And now, sa bahin naman karon iya sang Aganan flyover, is the Aganan flyover on track? Sa iya sini nga construction period? Hibaluon naton ini. No? Muning gusto ta may baluan. Kay dapat kung sang tuig 2022, no? Kung wala ni gin pala, no? Kung wala ni gin ukay sang Bombo Radyo Iloilo, sos Maria kagusip pasi ko na huroipsan lang ini. Tisubong husisaon ta naman ni sila sa bahin sang Aganan flyover kag kun anong latest diri nga investigasyon sa bahin sang ungka flyover. Kag sa kangot sini nga balita banwa, si Mayor Jerry Treñas madugang sang traffic aid nga magabulig sa pagmanage sang trapiko sa tion sang Dinagyang. Anon mo abi kuno kay way matapos ang ungka flyover mo? I-check tabi ang linya ni Bombo Angel Tan kung anong dugang sini nga mga plano sa aton sini nga alkalde. Kay lauman ta ini banwa nga mapugok kidya ang dalagan sang trapiko sa palabuton sini nga pagsaulog naton sang Dinagyang Festival. Sa second to the last week or ang duha ka ulihi nga semana sa bulan sang Enero. Sa aton sini mga kabombo. Jel, sa report na please come in. Pagadugangan sang Iloilo City Government ang mga traffic aids nga magamaniher sang trapiko sa ungka flyover sa tion sang pagselebrar sang Dinagyang Festival a Bombo Champ. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga pagadugangan sang bantay nga traffic aids sang ungka flyover sa agud nga mag-escort sa alagyan sang mga bisita nga magapadulong sa syudad sang Iloilo sa tion sang pagselebrar sang ginapaabot mga Dinagyang 2023. No, sa alkalde, and I quote Bombo Champ, anhon tanabi kay wala na tapos. Ini ang exact words niya galing mismo, o halin mismo kay Mayor Jerry Treñas, kag ang tumod niya diri ang amo ang ungka flyover para sa atong mga kabombo. In-expectar sa alkalde nga additional traffic aid sa Public Safety and Transportation Management Office, magabulig ini sila sa palaabuton nga festival kung kundi sa iban pagid nga butang, hindi lang sa may Dinagyang Festival Bombo Champ suno sa alkalde, kundi pati pagid sa iban nga mga events after sang Dinagyang. Suno kay Treñas, magadugang sang tinawo sa bahin sang traffic aid, agud mabuligan man sa pagmanage ang trapiko sa bahin sa mga eskwelahan kag mga market ngati ginasakop na ang pila ka mga dalanon nga nagapadayon bangod sa rehabilitation sini. Yari at matian ang nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Sa flyover nga ginaobra pa, madugang kita da traffic aids kag sa mga schools, no, kay kadamo na sa mga eskwelahan subong nga naka face to face. Ang instruction is I want to see all the traffic aids in the streets para makabuligid. Kagang instruction, mabulig sila manage ang traffic, kay ngalan gani sang nila department is PSTMO, no? O dapat ma-manage sila. Hindi na public safety and traffic violators. Kundi management ang ginamin sina, management, no? Ga-manage. So, hindi lang pangdakop. They are not there only to get more violations. Ang importante makabuligid. We will add more traffic aids there. Amo na we just have to handle that. We have just to manage it, no, because ano mo kay way pa natapos. May mga ulubrown pa na da, no. Idugangan ko lang gwardya para madasig ang paabot diri sang salakyan kag pagwa kay balan mo may mga flights nga ginalagas, may mga flights nga kantuan mo. Mayor, ang yara information na tatag si Sir Jack regarding
Miyara additional 100 ka mga... May ara kita additional 100 nga traffic aids for this year. Pero gina-identify pa ni sila kag they will have to undergo training, no? Para nga pagwa nila sa field, preparado na gid sila. Makayagaw ni your additional ini sila para sa manpower man sa Dinagya. Idugang tana sila, hopefully makabulig na sila sa Dinagyan. Kay tibutang tapila kabilog sa ilang dedicated dito sa flyover, plus ang mga areas, tibalaan nyo, nga nagdugang kita, no, para maintindihan ng tanan. Hindi kita gadugang kay para lang makadugang kita. Aside sa Dinagyang ta, nakita naman sang tanan ang aton nga mga market sa ara nas dalan, no? So hopefully this is not going to be permanent. This is just going to be temporary hasta matapos ang tanan naton nga markets. Nabataas ang atong mga kabombo. Galibong lang malaulo ko, Bombo Angel, kay sa kontrata, abi, ang contract agreement nga permado sang October 21, 2019 sa nakabutang diri nga specification sa breakdown rather, may ari diri traffic management 456,011. February 24, 2020, traffic management 336,510.70. Kay may may kopya kita nga ginauyatan bala gel, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ari pagid November 23, 2020. Traffic management 378,454.72. Other general na bilong ini sa other general requirements. Sa ungka flyover niya. Dari pagida diri. May wala mo nga nangayo kita kakopya. No? Ti galibog ang ulo ko nga madugang pa kita subong sa traffic aid pagid nga mag-deliher sa dalagan sa trapiko kay kabahin sang kontrata ang pag-provide sang traffic management. Di ba labong Bo Angel? Kag ini nga kontrata, ini nga project, wala pa ini matapos kay way pa ini ma-turnover. Subot silingon ara pa ini iya sa ara pa iniiya sa bahin sang kontraktor nga katungdanan. Hambal gani isang kilala ko nga taga Banwa sang Pavia, hambal sadto sang DPWH part sa construction budget kag traffic management ma-provide sila 40 traffic aid. Diri sa ungka ni isa gani wala kumay nakita. Pati ang budget sa mga dito road la na gani kagwa. Among sinabala, Bombo Angel, ang plastada, ang syudad, sa ngalan naging lamang iya nga pagbuling kung tani sa pagmanage ang dalaga sa trapiko kay may aktibidades kita diri. Amo na be, activity naton is this coming Dinagyang, but agi kada bala sa may sa may lapas. Alagyan na Sano City pakadto bala sa Luna Lapas. Bilib ako sa mando ni Mayor nga dapat kuno tanan nga traffic enforcer dapat nagamanage sang traffic. Hamako nimo kada utod sang dalan may traffic enforcer nga nagatindog. Kumpas man para nga kuno abi bla. Ang isa ka butang naton abi ang 50 or 500 meters, hindi bala ina masarangan sang isa or duha ka traffic enforcer end to end? Is it necessary nga kada tinangkuan sang dalan may gatindog nga traffic enforcer? Yes, grabe congested gyud manada during rush hour. Pero amo nang insakto nga traffic management.
nga sa isa ka span, hindi lang gid ako specific sa kalabaon sang dalan, pero anom gid ka traffic enforcer. Tapos subong madugang pagid kita kay para kuno nga mag-manage sang trapiko sa tion sang dinagyang, kay para kuno madasig ang in and out sang salakyan, kay may mga flight nga ginalagas. Technically, why pa ma-turnover sang kontraktor ang project, ara pa na sa ilang tulupangod, ara pa na sa ilang responsibilidad, kagkabahin sang kontrata is to mag-provide sila sa mamanage sa traffic nila. Tiway man gani ito. Inugtasan tama na for 2.5 years. Sobra. Lapit-lapit na matangko karon sa 3 tuig. Jel? Yes, Bombo Sam. Ang muna gani isa sa mga ginalantaw nga obserbasyon natin around the city nga niyara mga bahin sa mga karsada diri nga hindi isa, dua, o kung 3 ka mga traffic agent na nagabantay kung lima, especially kung mga ambagan ni Jerry Trenes na Bombotang kasi niyara nga mga areas may mga market sila na ginapang-rehabilitate o muna ang statement ni Jerry Trenes na duga nga manpower agad na magbantay, maghatag ligwa sa mga balangitin sila ang ma-enforce bila Bombotang ang mga salakyan, especially ini sa mga eskwelahan na ginapang-deploy kaya sino man sinisigatin lo nga ginapilan sila sa mga tao nga sa ibang daan, ginapamutang sa eskwelahan, ginapamutang sa mga market. Si ano ng rason man nga within this year na tao nga mga additional sila sa 100 sa mga traffic incidents. Ini palaabuton nga pagselebrar sa Ginagyan Festival mangin paagi ini siguro bumusan kasi nakatagan sa higwa nga kapatigayon sang smooth and proper in pag-abot sa kadto sa mga bisita kay initially niharadaan 8 ka mga ambassadors kasi sila ilain na people ang nag-confirm na sa ila attendance na magkadto din sa Dinagyang Festival. Abong the champ ang alagyan ng daan ano lang ang bali may Jerry Trenes na magabilis ng mga traffic aid at mapadasig somehow nga ang export or mga tagas sa ligwa ang alagyan. Dali, iba lang yung kayo describe sa hambal mo sa ating mga kabombo nga ang mga flights na daan, hindi nga daw, ilang taon natin din kung ayan ang sabas ng contractor is ever ito natin ang ilang bakin. Knowing that yung budget ni allocated yung kwarta para sa mga traffic aid, especially sa may flyover. Alright. Ini si Bombo Angel Pisiliertan para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Sa radyo, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo sininya follow-up report. Ang 100 traffic aids ni pag-hire ni sa ila, ano kalawig ang ila sa nga serbisyo? Maserbisyo lang ni sila sa traffic enforcer para iya sa dinagyang celebration or mangin casual employee or job hire man ni sila sang city government. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Bisan diri lang gani sa may area sang Maria Clara, tag-4, tag-5 dira ang traffic enforcer, pero pugok mangyapon ang dalagan sa trapiko. Kiti konsiderahon naton sa aton sini mga kabombo numero sang mga salakyan amo gina ang pinakauna nga kabangdanan sa pagpugok sang dalagan sa trapiko. Kadamo na subong sang salakyan diri iya sa syudad sang Iloilo, dugangan pagid ko magdinagyang ang mga private nga mga salakyan halin sa mga kabanuhanan mapadulong na diri sa syudad. Kiti gusto man nila nga mag-celebrate sang dinagyang, mga face-to-face na kadaan. Dugangan pagid sang mga public utility vehicle, public utility jeepneys.
Isa pa gid sa nagtuga sa pagbugok sa dalagan sa trapiko ang ongoing construction karon sa mga kiosk nga sayluhan sang mga vendor sa natalana man or may ara na gani ongoing construction nga mga merkado. Pero damo man ang nagapamangkot. Bisan kita gani nakaagi na kita, nakasalapo na kita, hindi lang kay isa, dua, tatlo, madamo na iya nga tawo nga kilala ta ang nag-approach sa aton kang namangkot, Bombotsam, nga agindungan kita nilang construction sa mga merkado, aw. Kunti grabe so mga pagpugok sa dalagan sa trapiko. Daw halos why ka na iya sa makabing nga alternate route. Ma-alternate route ka. Sa unhan to, sa lapuan mo, one way na lang. Kay may ginbutangan sang kiosk nga sayluhan sang mga vendor. Hindi ba? Kag nga agindulungan gid ini. Hindi pwede nga unahon lang anay duha ka dalagko sini nga merkado. Hindi bala pwede nga isa lang anay or duha lang ka merkado ang unahon, lapas abi kag arevalo. Ang layo anay bala para nga hindi kita mapektuhan sang tuman iya nga pagpugok sa dalagan sa trapiko. Tilang taon ta kung maipiktugin man ining pag-hire sang traffic aid nga isa ka gatos or base kon di kabalo ka naman puro pang gamot-gamot lang ni sa aton sini nga mga kabumbo. Pang kung sa ano pablano kanina ang tawag sa ginasabog maninoy. No, antes magtanom la pang surusabog para nga ti dasig magtubo nga sa uli, kung may harbison ka, kung kinahanglan mo na. 32 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na pagpanumbalik naton na banwa istoryahan naton. Maritime Police magapatigayon na sang investigasyon o nagpatigayon na sang investigasyon sa sining paghaboy sang dinamita sa patrol boat sa barangay Asluman sa Carles sa Iloilo. Ining patrol boat totally damaged gid. Kag African Swine Fever update kita. Nakalabot na sa kwarto kag quinto distrito sa norte nga bahin sang probinsya. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya
nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliance. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 or 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay may winner kita. Isa sa aton sining iyang mga tagdaog sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Balde-baldeng may balde-baldeng araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasyasihan pa. Yari karon sa aton sining live studio ang aton sining iyang winner. Winner naton sino gani pangalan tanay? Merilina Almio. Si Merilina Almeo. Okay, Nay Merilina, ara na sumong sa imong 500 pesos palihog isip. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ano ang dangatan sang 500 pesos naton ay? Ibakal ko naman niliwat ka purchase. Para maihulog naman ko liwat. Maayugid. Dugang nga premyo ang isa ka balde nga orokan nga puno sang grocery goods. Anong mahambal ni Nanay Merlina? Salamat gid sa isa ka balde nga orokan. Subong lang ko nagdaog, gabi ko di ko mabunutan kay dako lakat akong tsansa. Ano nanay ang ako. palagas nga Paskwa? Palagas sa Three Kings. Three Kings bagid ba? Kabay pa nga magabutan pag ikaw sa sunod base sa Grand Draw na. Gabay pa mo na ginahulat ko gid bisan pila lang ina. Taga di gani si Nay Madlina? Tagalanit Haro. Tagalanit Haro. Ang daman to mga Tagalanit Haro nga mag-intra man sila kay base sila man na masunod nga magdaog nay. Kamo mga kasilingan ko diha sa Lanit. Gabay pa mag-intra man kamo nga para sa ko subong nga nagdaog gid ako. Nagpasalamat gid ko. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Star FM, it's all for you. All right. Sige, congratulations na Merlina. Next, ari pagid. Duga nga winner pagid. I-check nato nabi ang linya sa aton sining winner pagid si Ma'am Shirley Blanco. Taga din si Ma'am Shirley Blanco. Barangay Villanita. Taga Barangay Villanita. Bana mo ang Blanco? Oo. Bauti basi parinti ko pa na kay Blanco man ako. Ara ng 500 pesos mo nay. Ari na. Liyog ko isip. 1,000 pesos. 100 lang? 100 pesos. Panabulan ako sila karon. 200 pesos. 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. 500 pesos. Anong kantuan sa 500 pesos ni Nanay Shirley? Bakal ko pa din isang ako niya bulong ko nga ang bulong ko nga ginabakal. Maintenance. Maintenance. Pagkatapos ang sobra sini, bakal ko man sang proof of purchase. Kaya may idugang ako nga mahulog para nga sa rason basi magabutan ako sa Grand Draw. Grand Draw. Abaw. Dugang premyo ang isa ka balding orokan nga may grocery goods. Ano mahambal ni na Shirley? Madamo gid nga salamat sa Ginoo kay kaduwa sa Radyo Bombo. Ginhatag ni sa akon. Agdahaman to mga taga Barangay Villanita nga mag-intra man sila. Ang taga Barangay Villanita mag-intra man kamo sa promo sang Bombo Radio. Nakadason kamo man magabutan, makadaog man kamo. Sige, Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Star FM is all for you. Okay, diri wabit sa aton sino mga kabombo aton sino nga mga winners ha. Nga nag-isip sang ila sini nga kwarta. Ang cash prize nila, ila sini nga kasya siyahan. Kag balde-balde nga grocery goods sa aton sini nga mga taga Palamati. Ang oras naton 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko na this time si Bombo Chari Sumagpao.
Kagapo nagpasalig ang Maritime Police nga magapatigayon sila sa investigasyon. Subong nakaimbestigar na sila. Sa ila sini nga pag-imbestigar na tumod nga totally damaged gid ang patrol boat sa barangay Asluman, Carles, Iloilo. Bombo Chari sa report, please come in. Ang Iloilo Maritime Police sang Philippine National Police Maritime Group Bombo Champ amo ang nag-umpisa na sang pag-imbestigar nila sa natabo nga ginapahayag paghaboy sang dinamita sa may patrol boat sa may barangay Asluman, Carles, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant John Delgado, ang Deputy Chief sang Iloilo Maritime Police Station, nga kagapon sang udto nakaabot na gidman ang mga investigador sa nasambit nga barangay kag mga alas 4 na nisang hapon nag-conduct na sila sang ocular investigation nila dayon sa nasambit nga patrol boat nga amo ang ginaligar ginhabyan na sang dinamita. So sa ilani nga ocular investigation dako ang nangin damage sa patrol boat kung sa diin suno kay Police Lieutenant John Delgado sang aton ni ma-interview nga sa wala kagatuo nga portion gid sang sakayan amo ang wasak gid. Ang iya sini nga pilot house o kunang kamarote wasak man Bombo Champ amo man ang makina sang patrol boat na guba gid kag ang iya sini nga hull guba man o kun ang watertight nga body o kunang lawas sa nga nasambit nga patrol boat rason nga naglugdang gid ini nga sakayan. Sa paglantaw sa nga pag-imbestigar sang Iloilo Maritime Police didto totally damaged gid ang sakayan mismo kay mismo ang makina dako gid ang iya sini nga samad. So ang patrol boat yara na subong napasaka na nabutang na sa higad sang baybay sa nga barangay Asluman sa pagbinuligay man sang mga pumuluyo dito sa may barangay Asluman. So ang initial nga pag-imbestigar nila subong ang anggulo nga ginalantaw nila subong Bombo Champ amo ang paagi sa panaysayon ni punong barangay Montibon sang barangay Asluman nga posible ini kahimuan gid man sang mga napangdakop nga mga illegal nga manugpangisda sang nagliligad nga mga inadlaw. Pero padayon paniya sa gihapon ang investigasyon sang Iloilo Maritime Police sa nasambit nga insidente kag gina-checkyar Manila ang iban pagidni nga posible nga mga anggulo. So yari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant John Delgado. Kagahapon, ma'am, immediately sang pagkabato naton sang report pantagid dayon sa aton nga investigador para magfollow up sa investigasyon sa sining nga insidente. Kahapon sang mga ugto siguro nakaabot na aton nga investigador. Kumusta sir? Ano ang paglantaw dito sa may patrol boat? Ang investigador so nag-conduct sa sang ocular investigation dito sa area. Nakita niya nga ang patrol boat bala ang mga damages sa sini nga na angkon sa ginaaligar nga ginabuyan sa dinamita. Sir, pwede madetalye ano ining mga damages sa diin nga parte sa nga patrol boat ini? Oo. Kung imong nga lantaw na kumbaga grabe gid ang damage sinisan ko sang sining insidente ang iyang nga kuan bala nga port side kag starboard side yung sa wala ka sa tuo sang portion sang pambot wasak gid ni sa iya banda bala sa kamarote niya nga ginatawag naton at sa makina kag sa iyang ulin o kunang stern part sini nga sang pambot. Lagi ben sa iyang hal nga iniblang ginatawag lang nga dagpak so naguba gini siya munigid siguro nga naglugdang siya o kuna ubon ini siya. Okay. Sir, masiling partially or totally damaged gid ining patrol boat? Kung ako lang maglantaw, no, ma-consider tagi niya siguro siyang totally damaged. Kaya pati ang iya nga makina sini daw sa madman. So far, sir, sa subong sa diin na ang patrol boat nakahamtang? Ang patrol boat nga ning ginaaligar na habuyan sang dinamita ato ni didto subong sa ilang barangay na pasaka na nila. Okay, sir, sa anong initial nga resulta sang investigasyon ta subong may anggulo na nga ginalantaw aton nga Iloilo Maritime Police? According sa kuno sa
report ni Kap kung sa iyang statement ginaaligar niya nga base kuno ini kainuan sa mga nakakuha niya napandakop niya man. Do mo na ang iyang buot singanon. Sa subong padayon pagidangamo nga pagkuno pag-investigar sa sining insidente, ma'am. Okay. Sir, if madakpan ining mga suspetsado, ano nga kaso ni ang posible ipasaka sa ila? Well, kung mabalaan na din na gidman niya, probably depende lang ni mama sa mga circumstansya nga aton makuha kag ma-determine kung ano gid ang kaso nga dapat na i-file sa ila. Okay. Sir, kay ti amo ina bala ang natabo no nung manginlihok subong sang Iloilo Maritime Police dira sa area sang Island Barangay, sir? Ang amon nga padayon ng amon sini nga nga investigation. And of course, ang amon nga operation pasanigon pagid namon. Sige. Sir, mensahe mo na sa mga pumuluyo sang Barangay Asluman sa Carles. Ang sa Barangay Asluman, no, sa mga komunidad dito, no. Subuligan naton ang aton nga PNP Maritime agud nga ma-resolbar yung kaso, agud mapasabat naton ining mga responsable sa paghimo sang sini nga krimen. Nabatian sang aton mga kabombo si Police Lieutenant John Delgado, ang Deputy Chief sang Iloilo Maritime Police Station, Bombo Champ. So nagapasalig ini siya sa mga pumuluyo sang Barangay Asluman sa Carles nga padayon ng ilang investigasyon kagti pagatulidon gid kung sino ang responsable sa paghaboy sang dinamita sa ila sini nga patrol boat kaga mas pasanyugon pagid ang ila sini nga seaborne patrol operations kagti gapangayo man ini siya sang bulig sa mga pumuluyo nga para mapadasig ang pagsolbar sang kaso pwede gid ang mga maihibalo nga mga pumuluyo kung sino to ang mga suspetsado o kung may mga impormasyon mag-report na lang sa ila sa Iloilo Maritime Police Station sa Gilayon. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Chari, mayo man ni kay nakita mismo sa Maritime Police to. Kag sila maka-imbestigar na para nga mapasabat na ning responsable sa sunod sang o sa likod sang paghaboy sang dinamita kag ang Carles PNP bulig man tani sa investigasyon kay base blakon na makabulig-bulig man kag makahatag man sa dugang nga pwersa sa pagdakop sining mga responsable sa sining nagpanghaboy sang dinamita sa Barangay Asluman, Carles, Iloilo sa ila sining patrol boat. 53 minutos na nakaligad sa takna alaw na check ko naman this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Ang African Swine Fever nakalabot na sa 4th kag 5th district. Sa aton sining mga kabumbo. Yung mga baboy to sang kilala ko basi kung delikado ron to. Basi kung malat na nun to ka African Swine Fever. Yung mga kilala ko mga amigo ko sa sa kwarto ko sa Quinto Distrito. Yung mga baboy nyo dapat siguraduhan nyo yun nga white may nagabatsyag dyan. I-check tabi si Bombo Lindsay sa Provincial Veterinarian Office. Bombo Lindsay, report please, come in. Nadugangan pa Bombo Cham ang mga hog raisers na apektado subong sang African Swine Fever sa may probinsya sang Iloilo matapos natiduha ka mga banwa mano ang nagdugang sa may probinsya sang Iloilo nga apektado sang African Swine Fever. Sa banwa sang Banate, since nga banwa sang Banate naka-record sang positive cases sang African Swine Fever, 4 diri subong ang mga farmers or hog raisers nga apektado, samtang sa banwa sang Barotac Viejo, 2 ka mga farmers ang affected. Sa ginpadala nga mga samples Bombo Cham or blood samples sa mga baboy sa Banate, 4 dari ang gin-test na mga samples kag 4 man ang nagwa nga positibo sa African Swine Fever. Samtang sa Barotac Viejo, 5 ka mga blood samples ang ginapaidalom agud gati i-check ang result kag nagwa man sa result nga 5 man ang nag-positive
sa African Swine Fever Bombocham. So sa subong 11 na ka mga banwa sa may probinsya sang Iloilo ang apektado no sang African Swine Fever raga sa banwa sang kwarto distrito amo ni ang Banate daduha ka mga barangay ang apektadong barangay Merced kag barangay Libertad. Ang barangay or ang Barotac Viejo sa 5th District isa diri ka barangay ang apektado which is ang La Fortuna. So kung duha ka mga barangay Bombocham ang may ara sang kaso sang African Swine Fever, gina-recommend diri subong sang Iloilo Provincial Veterinary Office kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ang banwa sang Banate ibutang man sa or i-declare nga red zone na sila since na duha ka mga barangay ang apektado sang African Swine Fever. Samtang magapabilin nga pink zone ang Barotac Viejo since nga isa lang ka barangay ang apektado pero sa ina nga barangay kag within 0.5 kilometer radius Bombocham makabigi na siya nga red zone pero sa sagwa sina kag sa entire banwa or entire town makabig pa na siya nga pink buffer zone. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Darrell Tabuada, ang provincial veterinarian. Sampit kita sa samples ito nga 4 ka sample sa Banati kag 4 man dirang nag-positive kag 5 ka sample sa Barotac Viejo tanan man sina sa 5 ka samples nag-positive. So ang sa Banati duha ni ka barangay ang aton naging kuhaan barangay Merced kag barangay Libertad. Ang sa Barotac Viejo isa ka barangay sa La Fortuna. Pila ka mga farmers diri Doc ang affected sa Banati pila kag sa Barotac Viejo? Sa Banati 4 ka farmers niyang kuhaan samples. Okay. Tapos ang sa may La Fortuna duha ka farmer ang ginkuhaan naton sa samples. Okay. Before ka mo nagkuha sa samples, ano gani Doc nakabatyag sa simptomas ang mga baboy? Actually last week pa ni siya a week before sang Christmas. May mga reported na dito nga may mga kaso sang mortality. Muna siya ginpa-validate naton siya sang 27 pagbalik sang opisina para malantaw naton kung ano ang status dito sa field. Kaya na-monitor naton nga damo gid man dito nagkalamatay dito sa ini nga mga area, especially diri sa may area sa Banati. Kaya ang isa gani ka farm dito may mga pag-o pa lang sila naging panglupong. So that is why nga naging kolektahan na lang natin sila sa samples. Okay. Sa sining mga banwa Doc naka-start na kamo pang depopulate. Last week pa actually before pa magwa sa result gina-expect naman namo niya ang results niya ma-positive na mo. Ay based sa clinical signs and symptoms kag sa mortality rate sang kaso. Daw ESF na gid man niya. So na in place na ang border control sa 0.5. Kag ang mga baboy dira sa mga infected areas wala naman sa mga baboy dira kay naupos na to sa mortality before pa magwa ang result sang laboratory. Okay. Magluwas sa Banate kag sa Barotac Viejo, are there any banwa pa Doc nga gina-monitor natin subong or gina-surveillance? May mga banwa kita nga ginpakatuan kahapon sa amon mga staff. At of course may mga problema man kita with regard sa barangay level kay ang mga farmers medyo hesitant man sila yung mag-cooperate sa aton. But we will continue sa aton nga surveillance. Best effort kami parang makakolekta sa samples. May mga samples kami nakakuha pero hindi siya amo sinakadamo. Kay tanan nga report siya nagasulod sa opisina, ginaktuhan gid naton ni sigida para at least sa paano malantaw nato ng extent ng damage kag extent ng spread ng virus within the province of Iloilo. Okay. Sa banwa sang Banate Doc, since nga duwa ka barangay ang affected, ma-consider naton siyang red zone na or pink pa sa gihapon? We will recommend sa governor na ma-red zone na siya. Likely more than may ara na siya two barangays affected. Kag based man sa monitoring namo sa area, aside sa amon na kolektahan ngayon ang mga barangay, may mga barangay man dira nga allegedly sa base sa report nga may mga naga-mortality man nga mga malayo man dira nga area. So consider na lang namon na siya, i-recommend natin sa kay Gov sa pagbalik ni Gov nga pa-red na lang natin siya. Okay. Banati. For Barotac Viejo, we will conduct
more surveillance outside sa areas para nga at least kung may ara bagit makaso may ara ang mga spread dira sa other areas siya ma-recommend man naton. But of course nalantaw namon balaan ang case diri sa Barotaquio kay sa Banati daw isa ni siya ka tumpok ang Barangay Mercy ug Barangay Libertad. Ining barangay nga La Fortuna sang Barotaquio ilingoday na sila. Okay. May mga koneksyon na sila with regards sa spread of the virus. Nabatian Bombo Cham si Dr. Darrell Taboada ang provincial veterinarian. So padayon man nga ginahimo nga mga pag-collect man sa blood samples Bombo Cham sa nagkalain-lain man nga mga banwa diri sa may probinsya sang Iloilo. Actually may ara sila nga na-collect naman subong nga mga blood samples pero wala lang inaanay gina sa publiko ang banwa kung sa diin naman ina kagulato naton ang mga resulta man sa sining test na patigayonon if ever nga mag-positive or negative sa African swine fever Bombo Cham. Amo ning isa karon sa mga mambalman naton ngati do hindi gid gusto naton nga balita sa subong iya nga bagong tuig pero ti anuhon mo sina Bombolens kay nakalabot na sa kwarto kag quinto distrito. Amo gani sa 5th district nagaisahanon ang Barotaquio subong na may ara sang kaso sang African swine fever Bombo Cham. So kabay pa nga hindi ni maglakta kag matigayon nga ma-contain mapunggan sa aton man nga mga personal dira especially nga mga pumuluyo man ni Bombo Cham nga hindi bala magpagwa na ya sang baboy kun bala lang nila nga ti mahimo ni makatugas ang paglaton sa iban man nga mga baboy or backyard Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Amo ni bala nga kon may ara gid man sang infected dira at hindi na kita magpangunyadi nga mapalusot kay man kanugon para nga makabawi-bawi lang amo sini amusadto kay ang epekto sini sa aton sini nga mga kabombo no tag napulo kapilo ang iya sini nga matuga nga halit. Di nakalapot na tos kwarto kag quinto distrito. Sus Maria kagusip. Duga nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regina Pon sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, bantayan ina sa aton sini panay nga pagpangalagad steady pulse lang kamo dira sa aton sini mga kabombo. Ini si Bombo Chama Blanco Huber gabilin sa imo sang manayanayang nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay,
isa sa plastik kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang
ang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues.
Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag Good vitamin. afternoon, Gid, sa inyo tanan, mga kabombo. Happy Wednesday, and so I welcome you sa Wednesday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang. Kaupo din niyo si Tita Regine. The 4th of January is the day today. Kumusta man kamo diran sa mga na-stuck up sa traffic? Ox lang. Do not be stressed. Smile sa gihapon. And sa mga wala pa nakatapos sa ilang sulat sa ilang makasaysayan dira, I know you have started it. Ang iban daw gapangita-ngita pa inspiration, but anyway, very simple lang gid. Get something that na-experiensyahan ninyo and something very significant nga daw naghatagid impact sa inyong life, and that one story is really worth sharing diri sa kahapon lamang program. And so, if matapos na ninyo, paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginasulat ninyo ina, ipadala nyo na kung matapos sa kahapon lamang program, TYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let us enjoy this afternoon's stories, and at the same time, let us enjoy each other's company sa sininga hapon. I welcome you with a song from the Bombo Music Festival. This is from Charles Kevinton. 2 para sa inyo. Good afternoon and welcome. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la.
Beautiful song para sa inyo. Ang ating pambukas ng kalingawan diri sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Well, it is said that two is always better than one. But I guess, not really, no? In trying to find happiness, hindi man kinahanglan nga you are into a relationship. You can be happy by yourself and by loving other people, like say sa mga iba nila who decided nga just to be by themselves sa ilang single blessedness but full of love. Love nga pwede mahatag sa mga kahinablusan, sa mga kauturan, sa mga members of family. Hindi ba lang? Good afternoon lang sa inyo dira sa liwat, mga kabombo. Kaupo din niyo ako, and this is Tita Regine. Yeah, it's yesterday. We left off with the story of Nanay M. Sang miyag-aw. Wow. Grabe man ang ginagyan ni Nanay M, no? Imagine, nagpakasal sa lalaki, hindi man sila nobyuhanay, nagpangabuhi, nakaangkon sa mga kabataan, nangin babaidor ang lalaki. Kag hindi lang isa, kundi duha. Or hindi lang isa, duha, kundi tatlo ang nangin babayi. Kag ining si Nanay M, amo nagapangabudlay sang todo para mapaeskwela ang mga kabataan. Nagalibod sa mga kalanon, kag kung ano-ano pa. Kag nakaengkwentro ang mga babae sang iya nga bana. Ti ang bana, sige gihapon sa iya bisyo, kag sumakabilang bakod na gid. And from here, we will continue the story of Nanay M diri sa KLP. Tita Regine, wala ako sang sarang dangpan, kundi ako makadto. Hindi ako katulog kun gabi. Nagapangamuyo ako sa Ginoo. Ini nga krus, ginpapasaan mo sa akon, nga pagadalon ko, hatagi lang ako sang kusog, kagkabakon. Ang akon bana, wala nagatulog sa balay. Masami na siya, nga sa kabilang bakod nagatulog. Isa ka bes, akon ginpangtipon ang iya bayo, kag ginpadala sa tricycle, agod idulong sa iya. Hambal ko, didto ka na lang istar. Kay nagabot ang tion, nga nagmasakit ang akon bana. Guasulod sa hospital. Tapos, naggrabe pagid, kay ginadialysis na siya. Complicated na ang iya sakit. Sa wala na kami kwarta, nagalibog na ang ulo ko, kundiin mangita kwarta, para sugpunan ang iya kabuhi. Kung kaisa, kag kung kaya pa niya, once a week lang kami nagapadialysis, kay kapigado gid sang among kahimtangan. Kag nag-ayo-ayo na siya, abi ko, hindi na siya magbalik sa kabilang bakod, kay wala na siya kwarta. Pero, atto man siya gihapon. Hasta, sa ginatake naman siya liwat, kag nagbalik siya sa akon. Sa amo ni nga unos sang kabuhi, ginatugyan ko na lang ang akon bana sa imo Ginoo, hambal sang huna-huna ko. Mga pila pa kabulan ang iya nga tiner, pero sa ulihi, ginhapo siya. Gabi adto, gintawgan ko ang bana sang akon bayaw, nga dalon sa sentro ang akon bana, kay ginahapo na siya. Wala lang nagdugay bana ko. Nagtangla sa langit, kag naghambat. Ginoo, Ginoo ko, handa na ako. Kag nagdunglay. Pagabot namon sa sentro, wala na ang bana ko. Masubo man in the Regine, pero dapat ko na lang batunon, nga sa yabok kita naghalin, sa yabok man kita magabalik. Pagpatay sa akon bana, damo man nagbuylog sa akon, may ara man financial nga bulig, kag ara man mga pangamuyo. Ang subang ko nga bata, bangod ako naman ang tinday sang iya nga karbaw, iya inigin baligya, agod may inagasto kami sa lungon sang iya amay. Ang gulang ko nga anak, may ginauma siya kag may asawa. Ang ikaduha, criminology, apang wala gid swerte, napatay ini sa edad nga 23. Cardiac arrest ang iya ikinamatay. Kag ang ikatlo ko, information technology ang natapusan, nga nagatrabaho sa gobyerno, pareho sang iya asawa. Ang ikaapat, electronics, may obra sa kundiin, retired ang iya nga amay, kag ini siya ang ako nupod sa balay, imaw ang iya asawa, kag isa ka bata. Kag ako nagot, graduate man sa marine engineering. Ang importante, napatapos ko sila. Subong, dual citizen na ako.
Kutob lang din ang akong malawig ng sulat. Pasensya ka lang, Inday Regine. Kabay ang Ginoo magaubay sa aton tanan. Ang matinahuron, Nanay M. sang Miagaw. Nanay M, thank you, Gid, for sharing with us your story. Tuman ka subo nga matabo ina no sa isa ka pamilya sa magasawa nga kung sa diin ang isa ka partner nagasuffer bangod for staying in a relationship nga toxic, abusive, nagapang babae, kag nagapabaya sa pagpangabuhi. Wala na galing no, kabudlay bala nga i-change ang isa ka tao because ang change would always come from the person. So we cannot simply change a person. Ang desisyon ara sa iya nga mga kamot, kung luyag na ginman bala niya nga magbag-o, luyag na nga mag-say goodbye sa iya nga mga bisyo, sa iya nga mga hindi nami nga mga ginapanghimo. Kung kaisa ang mga asawa no, nga biktima sa amo sinibala pang abuso, toxic nga sa relationship, kung isipon natin do ka kaluluoy gid no, but of course each one has her own reason for staying in that relationship, and mostly it is because of the children. Ang kabataan amo ang nagahawid from that person to get out from that relationship because naluoy siya, and at the same time gusto niya no nga mahatagan sa manami nga puturo ang mga kabataan. And so I know gin-endure mo lang ato, but deep inside you, grabe ang sakit, no? Sakit sa balatyagon, sakit sa tagipusoon, nga instead bala kung tani, no? Nga mag-focus sa pagpakaayos ang inyong relationships, ang inyong family, daw lain ang iyang ginahimo. Sumasakabilang bakod. And grabe man, no? Nga nakaya mo to stay in that relationship. But I'm sure ikaw yung appreciated kagid sa imong mga kabataan because sa mga tanan nga mga pagpangabudlay mo, tanan nga mga sacrifices mo, nakita gid nila ina. And I guess it paid off because look, napang-plastar mo man sila sang maayo. Naka-graduate ang mga kabataan mo, nakapangabuhi by their own, and you were able to survive that episode sang imong nga kabuhi, being with someone nga daw heartaches ang ginhatag sa imo. Siguro may mga kaayuhan man, may mga nami man ka mga moments, but ang nagapangibabaw no ang heartaches kaya mo na ang ginbilin. But I just hope nga you have a very generous heart, kag you have already forgiven him sa tanan nga mga ginpanghimo niya sa imo, nakapangayo siya sang patawad, nakapatawaray ka mga duwa, so that mag-an lang no para sa imo ang pagpangabuhi now only with your children. Ang mga kabataan nga among gid ang rason sang tanan nga mga pagsakripisyo mo sa imo kabuhi. And so I just hope nga sa ini nga mga tinion, happiness naman ang imo nga gina-experience, the glory and the victory ang imo nga gina-savor for seeing that everything nga ginpangabudlayan mo, ginpangsakripisyohan mo, naghatagid, nag-yield sa maayo nga result. So salamat gid sa imong nga istorya diri sa amo Nanay M sang Miagaw. Oras naton 33 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magpanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kun mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kun bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang Kabombo, yari ang mga importante ang kahiwatan dito sa Plazuela, di Iloilo sa saninga semana, Tubtub, Enero 7.
Ang Enero 6 amo ang unang nga Biyernes para sa bulan sang Enero tuig 2023. Gani ginaagda ang tanan mga devotos kag bisan hindi man mga devotos sa the Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa amo nga adlaw sa Latoda. Magaumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Enero 7, Sabado, ang Valhalla Band, isa sa mga mabaskog nga banda sa Iloilo, ang natalana nga magpanugod sa inyong bagong tuig nga may dako nga lupok kaupod sa ila pinili nga mga pop songs sa 2 ka oras nga musical extravaganza sa concert at The Plaza nga magalanog alas 6 ng gabi. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga plazuela di Iloilo Dinagyang Edition mugs ang iga pa-raffle sa mga suki sa plazuela di Iloilo. Sa Enero 8, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latoda sa mga luyag magtambong sang misa sa mga petsa alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayuon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga hindi pagduha-duhaan ang iyang pagpalangga kag pagprotekta sa aton ilabi na gid sa mga mabudlay nga tion. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And now it's time to give you our next story para sa sining nga hapon. May ginapi diri siya nga duha ka mga pictures. Napasalamatan naton si student mom sang Lambunaw ang sulat nagasiling Dear Tita Regine. Bagong tuig na, 2023 na. People have just finished their countdown. Many places in the world have erupted in fireworks. However, our city marks it. There's something exciting in welcoming a new year and the fresh starts it brings. Pag-abot bagong tuig, we all push out into new waters, wondering what friendships and opportunities might we find. For all its excitement, why kita kahibalo what the future it may hold. Pero ano man ini, hindi kita magkahadlok kay ang Ginoo nagsiling, don't fear when you pass through the waters, for I will be with you. Subong, we push out from the shore into new uncharted waters. Whatever events we might face, God will always be with us, hoping and praying that He will calm the waves. Tita Regine, happy gid ako kay nakabanding kami bilang isa ka family here in Lambunaw. With my youngest daughter and her 3 kids, nangin okay ang amon Christmas kag New Year's celebration. We went to church together and happily welcomed other family members who came home from abroad, to spend Christmas season with us. My granddaughter from Texas, USA, came together with her American friend. My youngest brother, Bernie, together with his wife, came and visited me here in Lambunaw. He came from Australia, and after 5 years of not meeting each other, nag-visit siya sa Iloilo and spent 3 days here. My agot and I treated them to a lunch party, and we were very happy. We called our sister Che from France, and we had a happy time conversing through phone call. Tita Regine, amo na subong ang luya kong isaysay about Bernie, and now he was able to migrate to Australia. He is now a citizen of this place. Also his wife, a son, and a daughter who are both working now in Australia. Agot si Bernie sa amon 8 nga mag-urutod. Gani spoiled brat siya kag palangga gid sang tanan. Tama gid kapigado ang amon pangabuhi sadto. Kaisa lang ka laborer si tatay sa isa ka dako nga kompanya sang gasolina. Kagamay lang ang iya nga sweldo. Si nanay sa balay lang. Pero naghimaka sila nga makatapos kami sang high school. Pag-graduate ko sang high school, magamay pasad to si Bernie. Pag-obra ko, permi siya nga nagahulat sang pasalubong nga pagkaon. Maalam siya,
pero matamat mag-eskwela. Gani, wala siya ka-graduate sa high school. Pero, may special skills siya sa pamanday. Kay ini ang nangin obra niya. Ginadala siya ni Cho Domingo sa iyang mga constructions. Gani, labi pagid nahanas ang skills ni Bernie sa iba't ibang obra sa isa ka panday. Sa isa ka bes, may nakilala si Cho Domingo, ang isa ka Amerikano, nagapangita sa workers sa iyang shipping construction. Isa si Bernie sa ginrekomendar ni Cho Domingo sa kano. Gani, nakaobra si Bernie bilang isa ka shipbuilder. Sa ulihi, ginpiyaran siya sang kano sa pagpangita sa mga tao para nga mag-obra sa iya. Pero, wala naglawig ang ila pag-obra sa kano, kaya nag-decide ini nga magbalik sa States. Bangod palangga niya si Bernie, ginrecommend niya ini sa iya amigo sa Australia, agud nga makaobra dito. Ginprepare ni Bernie ang mga kinahanglan niya nga papeles. Kinahanglan niya ang dakong kantidad, gani ginbuligan namon siya, pero kulang pagid. Grabe pangamuyo ni Bernie kag iya pamilya para makakita sang garastuson. Si nanay namon ang nag-withdraw sang iya gamay nga kwarta sa bangko agud i-finance sa mga garastuson ni Bernie. Pati iya asawa nangutang man sa iya nga family. At last, nakalakat si Bernie kag nag-obra bilang isa ka carpenter. Hasta sa makatipon siya kag i-request ang iya asawa kag duha ka bata para makalakat man. Grabe man ang ila inagihan nga pag-adjust sa tanan nga bagay. Pagkaon, pag-obra, kag pagsunod sa mga ginapatuman nga layi. Nag-obra man ang iya duha ka bata kag asawa bilang isa ka cleaning woman. Sa isa ka bes nga nagapanidlo siya sa isa ka opisina, kinahanglan niya nga magsaka sa hagdan, agud malabot ang higko sa ibabaw. Nahulog siya in the Regine, samtang nagapaninlo kag nabali ang iya duha ka tuhod kag balikat. Ginbutangan ini sang brace nga salsalon. Ginpakita pa ni sang iya asawa ang operasyon niya sa duha ka tuhod kag balikat. Ang isa niya kabalikat, operahan pa kuno ini. Nakapatindog sila sa dako nga balay, pero sang ulihi, ginbaligya man nila kag nagarent na lang sila subong. Pagka-retire ni Bernie, balak nilang mag-uli sa Pinas for good. Siling ni Bernie, mabakal sila sang duta sa province, kag didto na mga buhi. Tita Regine, sang mag-asawa na si Bernie kag magkapamilya, nakita ko ang dako nga pagbago sa iya batasan. Ang happy-go-lucky nga batasan niya na islan sang dako nga responsibilidad. Nangin maayo siya nga bana kag amay kag ginpadako ang iya tatlo ka bata nga mga mabuot kag matinahuron nga kabataan. Mapisan sila pare sang ila amay kag iloy, gani nag-uswag ang ila pangabuhi. Sang wala pa kalakat abroad si Bernie, grabe iya pangamuyo. Adlaw-adlaw, gasimba sa Senyora Santo Niño sa Pandakan. Dako ang nabulig sini, agud matuman ang iya handom. Subong, stable na ang iya nga family, kag nalipay ako sang dako sa iya nangin kapalaran. Siling niya lately, ginakonsider niya ang paglakat abroad bilang isa ka adventure involving a bit of unknown. Kung ano ang mga kapalaran niya abroad, anong klaseng pangabuhi ang nagahulat sa iya kag iya family. Nangin mabudlay ini sa una, and sometimes scary. Pero, with the help of God, nangin opportunity ini to serve Him. They always pray as a family. That's why his family remains happy and intact. He told me, the closer they are to the Lord, the closer his family became. Tita Regine, diri ko i-close ang story ni Bernie, my youngest brother. Good afternoon to all listeners of KLP, especially to you, Tita Regine. And please read my closing verse. For life's adventures, Lord, I ask, courage and faith for every task.
a heart kept clean by high desire, a conscience purged by holy fire. Sincerely, Student Mom, Sang Lambunaw. We're very happy para sa imong mga brother also, Student Mom C, sa iyang skills. Even if wala siya nakatapos sa iyang pag-eskwela, no? Mugid man na siguro, everything happens for a reason. Who would ever think, no? Nga ang iyang passion / skills ang magahatag sang success sa iyang kabuhi. Kay ti, mapisan siya, di ba? Why man siya nagauntat. And it is good nga ti nakatupa siya sa isa ka lugar nga even if white collar job ang iya pero high paying. Hindi bala? So hindi nangin budlay ang pagpangabuhi didto kag ang manami because nadala niya ang iya nga bilog nga family. And even his wife nakatrabaho man didto but amo lang nagaling no natabo because sa iya nga pag-obra nahulog, nabali, kagin operahan. But still, no, sa gihapon dako ang dapat nga igaw pasalamat because nakasurvive siya and now she's okay. Even if may braces lang, no, sa mga bahin sang iyang lawas nga ato nga nagkalabali. And even ang duha ka mga kabataan are also stable. So hindi bala kanami, he used to be a spoiled brat before, but now kayang-kaya ya manggali, no, nga magpangabuhi all by his own. Kag nadala niya pa ang iyang bilog nga family. If you can, sige, sa background subong gina-flash, no, ang picture and according sa kay Student Mom, amo ini sila tanan nga mga mag-ululutod sang nag-reunion sila the last time. And si Bernie, amo ina ang sa extreme right. Correct. Inang naka-black nga luab, amo na siya ang iyang ginatukoy diri na sa extreme right ninyo, no? Kung ginalantaw nyo ang picture, so ara siya sa extreme right. And then, ining si Student Mom, amo ni siya ang second from the left. Okay? Siguro isa yan ni kautod. And then, siya na, no? Second, ining babae, nga bukay ang buhok. Amo ina si Student Mom. And then, ang solo niya was taken during her birthday last year. Please flash ang iyang picture, engineer, inang nagakapot siya sa mga staff toys. That's it. That's Student Mom. So thank you very much, Gid. Ka-interesting, no? If there are pictures shown, kag makita naton, makilala naton ang mga characters, nga ala niya gina-share sa iyang story, and even herself also, ang ating letter sender mismo. So thank you so much, Gid. Kanami, because you are surrounded by people who love you so much, and that is because ikaw is also a very loving person and you have so much love to give sa mga tao sa iyong mga palibot. So continue being loving and continue sharing beautiful stories diri sa kahapon lamang program Student Mom, Sang Lambunaw. Oras naton 8 minutos bago magabot ang takna nga alas 3 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gids ang pila ka may importante nga mga pahibalo. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho.
Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ng trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. We have 6 hours or 6 minutes. 6 minutes na lang before mag-abutan tak na alas 3 and pagid no nga ma-insert diri ang story, the 10th story coming from Miss G para sa inyo sa saring hapon. Ang sulat nagasiling diri, Dearest Tita Regine. Hello Tita, good afternoon. I am writing this para mabuhin-buhinan man ang kabugat ko nga na-feel. I know bago lang nag-start ang 2023, kag too early pa para mag-emote. Pero I'm thankful kay KLP is one of the best nga dalangpan para mag-anamo na batyagan nga mga listeners kag storytellers. Tita, kisa may mga times sa life sang tawo nga may mabatyagan siya nga kalisod, kasadya, ka-unfair, katawhay, kagun kaisa, kabudlay sa pagpangabuhi, sa paghigugma, sa obra, kag sa iban pa nga aspeto sang kabuhi. Pero ang importante, wala naga-give up, kag nagakadulaan pag-asa. May mga hitabo sa life ta nga wala na ta mahimo, kundi batuno na lang, kag mag-move on, bisan ano pa kasakit o kabudlay. Kisa, may ara kita gusto, pero hindi gusto sang Diyos para sa aton. Kag all we have to do is to trust Him and His will. Kay siya ang mas nakahibalo kung ano ang makapamaayos sa aton. May mga desisyon kita nga nahimo, bunga sang aton impulsiveness. Kag ulihi ta na lang ma-realize nga sala gali, kag amuna ang paghinulsulta. Life is too short para mag-resent sa mga bagay nga natabo na kag hindi na mabalik. At least, may na-learn kita sa mistakes ta. There are times in our life that we have to weather our own storms. May mga rough times kita. It's true that life is full of drastic ups and downs. Kung kisa, bisan ano ta pa ka-ready sa mga matabo, pag-ara na, ma-realize ta na we're not prepared pagali. Like, loss ng loved ones or death, madulaan work, mabayaan sang kahagugma, ma-reject sa mga tao nga importante sa aton, kag maka-disappoint sa mga tao nga taas expectation sa aton. Ahay, tita, may mga bagay gid nga kabudlay mag-get over, kag mag-get through. Pero kinahanglan ta nga magpakabakod, kag mag-stay positive. Kay kung mag-give up kita, hindi man maayo atong dangatan. Sa mga nagapamati dira, nga may mga ginaagyan man, nabudlayan, nasakitan, nagasuffer mentally, emotionally, kag physically. I hope and pray nga hindi ka mo mag-give up. Let's be thankful sa tanan nga bagay. We are still blessed and God loves us. Always grieve in a hopeful way. May i-share lang ako tita nga poem. Sa likod sang aton mga inagyan, ara ang Ginoo nga aton dalangpan. That is the title. Sa aton nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, problema, kasubo, kag kabudlay, hindi gid malikawan. Apang ara permi ang Dios para kita buligan, magpangamuyo lang sa matag adlaw nga tanan.
May mga tion nga grabe ang aton kabalaka tungod sa mga inagyanta. Pero ang paglaom kag pagsalig sa Ginoo indi gid pagdulaa. Kay ara siya para alalayan kita kung pamatsyag ta, hindi ta na makaya. Magpakabakod lang kag magpadayon sa pag-alagad sa iya. Kung kita nasakitan na kag nabudlayan, atong panamdumon nga ini normal lamang. Diyos ang aton dalangpan sa tion nga kita gakinahanglan. Sa bulig kagkaluoy niya, initanan aton malampawasan. Thank you for reading, Tita. I love you. Hugs. God bless. I always remember you in my prayers. Thank you, Gid. Kabay nga ara ka lang permi sa maayo nga kahimtangan kag ang imo family kag loved ones. Good health lang always. Love, Miss G. Hidlawon man ta kay Miss G ba? Happy gid bala ako. Nga nakadumdum ka naman liwat nga mag-share diri sa kahapon lamang program and ang imo again share diri sa amon is just the right recipe kumbaga no kung nagaluto kita no, just the right recipe, the right menu to kick off our 2023. Kanami gid sang imo again pang share diri sa aton. I remembered no from a certain book, hindi ko lang ma-recall ano ang title, of all the things ko no nga dapat hindi madula sa aton kay hindi gid naton pagdulaon, madula na ang tanan, but only this thing ang hindi tagid pagdulaon, and that is hope, pag-asa, di ba? And you said no, that is something nga hindi gid naton pagdulaon sa aton nga kabuhi, sa aton nga pagpangabuhi, because why nga away? Ang tanan nga mga storms, ang tanan nga mga challenges, ang tanan nga mga circumstansya, ang mga sipa, ang mga kick sa aton nga kabuhi, amo nang gahatag color actually, no? And every time that we surpass certain trial, a certain challenge, kanami no, kanami sa aton nga pamatsyag, because no, sa ano bala nga sa imong mga pagdangop sa Ginoo do wala mo lang nabalaan, naglabay na, tapos na overcome mo na ang inagali nga challenge sa imong nga kabuhi. And so that's why no, hindi kita magpadalong so much kung may mga ara man nga nagajolt sa aton, correct ikaw no, just pray for strength. Ina ang ato nga kinahanglan, and never waver with our faith, because kung mag-waver kita, that means we don't trust our Lord so much that He would always be with us no, every step of the way. Hindi bala sa desiderata gani, di ba, kag sa footprints in the sand, so lihi isa na lang ka set of footprints kay gina-carry niya na gali kita. So, karami gid sa imong share diri sa aton. Super inspiring. Nagalumapaw ang encouragement kag mga motivations. And yes, dapat tanan kita no. We have to give love, but at the same time hindi tagid pagkalimbatan ng aton kaugalingon, mas self-love gid kita. We have to love ourselves also so that we can give much love sa iban. Kaya hindi naton makaya nga maghatag sang pagpalangga kung kita ginakulang man sang pagpalangga sa aton kaugalingon. And so go! Kung gusto mo nga magpaspa, gusto mo anay magpa-relax, gusto mo shopping, go! Enjoy that moment. You deserve that. And then go back. Kung ano ang mga dapat nga ulubrahon, kung ano ang mga dapat nga mga talapuson, kung ano ang dapat nga mga solbaron, nga mga problema sa kabuhi. And of course, every day, we should not forget to pray.
Miss G, I miss you also. Thank you so much. And I also pray for everything good para sa imo. And sige na ha, ang pagpadala ka pag-share sa mga istorya diri sa KLP. Salamat, Gid. And kamo dira, mga kabombo, ang inyong mga istorya ginahulat ko, ha? Kung ready na ina, palig na lang i-email again sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DWFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much sa inyong presensya. Thank you sa mga gina-share ninyo diri sa kahapon lamang program. Thank you for involving yourself sa sininga palatuntunan. Balikay kita sa liwat, buwas sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat